Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday. Hunyo 30 tuig 2023 sa gihapon. Ini mo lang ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna karon kag dalaguan nga mga balita, Committee on Public Utilities ginatun-an ang proposal sa pagtukod sa 25 ka mga wind turbines sa syudad. Pila ka mga banwa sa probinsya nagpabutyag sang interes sa pag-avail sang Centenaling program sang Department of Agriculture may kantanan karon sa African Swine Fever. Mga gang nga masami nagarinambol sa plaza kang Buena Vista Guimaras, problema sa susyudad. Masami pagin sinigay na himo nilang pagpang-tripping. Sa piyak nga bahin, Anilaw Baseball Team preparado na sa palarong pambansa 2023. Kag ano ang latest nga update sa sining nasapuan karon iyang wine sang kabuhi, tuga iya sang pagpangburo sa banwa sang dumangga sa Iloilo. Kag latest update man sa sining mag-amay nga nag-surrender sa aton sining otoridad kasunod sang sining krimen nga natabo kahapon mga biyan sa banwa man sang Dumangas. Muli madalakuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad driman sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Subong man nga adlaw nagamarka sang ika-isa ka tuig nga pagpangalagad karon ni President Bongbong Marcos kag sang aton siniya nga mga opisyales. Sa una nga tuig ni President Bongbong Marcos, ano bala ang nabatsagan ninyo nga iya siningagin na promesa sa itong campaign na period? Ti ambal gani isang kadamaan siling unity. Nabatsagan naton, nabatsagan nyo bala ang unity o kung nagapabilin sa giyapon ang pagbinahin-bahin sa mga Filipino. Magluwas sina sa aton sining mga kabombo ang kamahalon sang presyo sang mga nagapanguna sining produkto kag ang kapigaduhon sa giyapon nagapabilin nga pila sa nabatsagan sang aton sining mga kabombo sa isa ka tuig nga panerbisyo ni President Bongbong Marcos kaupod sang pipila pa ka mga opisyales naton. Ti ang mga Pinoy karon sa aton sining mga kabombo way pa maumpawan sa sining makabig naton ng ngot-ngot nga natuga sang pandemya. Pero sa karon sini nga mga tinionti, nagalaom kita kuntani nga sa mga promesa sa ato ni Presidente Bongbong Marcos, just like sang 20 pesos per kilo nga bugas, ti daw why man kita nakabakal pa sang bugas nga ang per kilo sini sa 25 pesos. As a matter of fact, ang soft drinks sa mga kabombo nga sadto tag na 10 ka pesos, 20 pesos na sa karon. Ang mga nagapanguna sini nga mga balaklon, ang padayon nga pagsaka sa presyo, amo ining amat-amat man nga naga-atake nga kasubong isa iya ka balatian sa mga ordinaryo nga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Nagapahayag direng administrasyon sa aton sini nga mga kabombo nga amat-amat kuno ang ginatawag siniya nga administration gaining economy o riyara kita sa recovery momentum. Kay may mga nabatsagan ko nga the so-called revenge spending. Ti mabatsagan mo bala ang mga naga-revenge spending? Siguro ti ang mga tao lang yang may ikasarang nga maggasto pero para iya sa ordinaryo sining Juan de la Cruz nga remedyo general man lang, minimum wage earner, may ara balasang ginatawag kita iyang nabatsagan ka mo nga recovery momentum. Ina nga mga sitwasyon sa aton sini nga mga kabombo ang nagaserbi sini nga palasanon iya nga krus para sa ordinaryo nga Juan de la Cruz.
sa mga masunod sinaihan nga tinuig sa pagpangalagad sang administrasyon ni President Bongbong Marcos, makabatsyag kita ihan sang ginatawag sini nga alibyo. O kag mabatsyagan taman ayhan ang mga golden days. Now, sa aton sini makabumbong nga sadto ginpromisa man sa aton, now, sang presidente. Ina ang dugangan naton sa pagdiskusyon lakip na diri sa detalye sa mga nagapaunag karon nga mga balita lokal sa pagpadayon nga pagpangalagad sang bombohanay sa udto diri sa Bombo Radyo Iloilo pagkatapos ang Bombo Network News. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Ali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes at mga kabombo at K-Star Nation, ngayong po ay ang huling araw sa buwan ng Hunyo. Sa ulo ng ating mga balita, itong inflation rate sa bansa bahagya pang bumagal sa 5.3% hanggang 6.1% ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Philippine National Police muling tumulong sa pag-ani ng mga produkto sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng Bulkang Mayon. Ito na mga bansang India, suportado ang Pilipinas sa West Philippine Sea claims nito. Pansamantala namang pagkapapasok sa mga Afghan nationals sa bansa, suportado ng mga senador, ngunit kinakailangan raw na gastos ito ng Estados Unidos. Ito namang pagpupulong ni Cebu Governor Gwen Garcia at Negros Oriental Governor Manuela Sagarbarria kaugnay sa paghandle ng ASF naging produktibo. At sa ating international news, 100 milyong Amerikano apektado sa kumalat na usok ng wildfire sa Canada. At sa ating sports balita, itong NBA champion na si Harrison Barnes pumirma na ng 3-year deal sa Sacramento Kings. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Muling nakitaan ang pagbaba ang level ng tubig sa Angat Dam sa probinsya ng Bulacan. Batay sa datos ng inilabas ng Hydrometeorology Division ng State Weather Bureau, umabot na lamang sa 182.65 meters ang level ng tubig sa naturang dam. Malayong mababa ito sa normal water level nito sa 210 meters. Ang kasalukuyang level ay 2 metro na lamang bago nito maabot ang minimum operating level na 180 meters. Samantala, kapag naabot na ang 180 meters na level ng tubig, maaring mabawasan na rin ang alokasyon ng tubig sa mga irigasyon kasama na ang sinusupply sa Metro Manila. Gayunpaman, nilino naman ng State Weather Bureau na maaring abutin pa ng 2 linggo bago maabot ang nasabing level, habang umaasa ang mga ito na makatutulong ang mga patuloy na pag-ulan upang magsimula ng umangat ang level ng tubig sa nasabing dam. Samantala, kuhamantayan ang update doon sa Bicol Region dahil ang Philippine National Police muling tumulong sa pag-ani ng mga produkto sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone sa Bulkang Mayon. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Tumulong na ang Philippine National Police sa pag-aani ng mga produkto ng mga magsasaka na nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng Bulkang Mayon. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr., sinamahan ng kanilang mga tauhan ang ilang magsasaka na mag-aani ng kanilang produktong pakwan at talong sa bayan ng Daraga na nasa danger zone. Nilinaw ni Cunanan na mahigpit pa rin ay pinagbabawal ang pagpasok sa danger zone, subalit bilang konsiderasyon at upang
maiwasan na ang mga pumupuslit sa checkpoints ay napagpasyahan nilang tulungan na lamang ang mga ito. Mabilis lang ang naging pag-ani ng mga produkto dahil hindi pwedeng magtagal sa lugar habang may koordinasyon ng aktibidad sa lokal na pamahalaan. Ayon kay Cunanan, naglagay na rin ang PNP ng mga Farmers Assistance Desk sa lahat ng mga evacuation centers na maaaring lapitan ng mga magsasaka na hihingi ng tulong sa pag-ani. Panawagan naman ng opisyal sa mga residente na imbis na makipaghabulan sa mga otoridad ay makipag-ugnayan na lamang sa kanila, lalo pat nagbibigay naman ng konsiderasyon at naiintindihan ang hirap na pinagdadaanan ng mga residente. Ayaw natin lang silang papasukin na sila-sila lang. Hindi naman po natin pwedeng pabayaan yung kanilang mga pananim nga, sabi ko. Kaya imbis na maghabulan kami sa mga checkpoint, imbis na maghabulan po kami sa mga kung saan sila pumapasok sa mga permanent danger zone, we devise a mechanism. Ito nga po yung ating police assistance desk sa mga evacuation centers na kapag due na for harvest yung kanilang mga produkto, pagpapalista po sila doon sa police assistance desk. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sinusuportahan ng pamahalaan ng India ang katayuan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ay matapos manawagan ng Indian government sa China na sundin ang arbitral ruling na unang naipanalo ng Pilipinas noong 2016 ukol sa West Philippine Sea. Sa inilabas na statement sa ilalim ng 5th India-Philippine Joint Commission on Bilateral Cooperation na ginanap sa New Delhi, India, hinihiling dito na dapat ay kilalanin ng China ang nasabing ruling at sundin ang dikta ng international law. Hinikayat din sa nasabing statement ang China na manguna sa inisyatibong magkaroon ng mapayapang resolusyon sa problema sa nasabing karagatan. Maalalang noong 2016 nang maipanalo ng Pilipinas ang kaso nito sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands at ay binasura ang 9-dash claim ng China sa West Philippine Sea. Maalalang bumisita si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa India para sa isang official visit na kinabibilangan ng pakikipag-usap sa mga lider ng pamahalaan ng India at mga leader ng Filipino community doon. Kapwa co-chair sina Secretary Manalo at Indian Internal Minister Dr. Jasar sa 5th India-Philippines Joint Commission on Bilateral Cooperation. Samantala, pabor naman ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa patuloy na paggamit ng publiko ng face mask bilang pangproteksyon. Sa isang payag ay pinaliwanag ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines Episcopal Commission on Healthcare Executive Secretary Camillian Father Dan Cancinco na ito ay sa kadahilanang ang pagsuot kasi anya ng face mask ay proteksyon hindi lamang kontra COVID-19 kundi pati na rin sa iba pang mga sakit tulad na lamang ng tuberculosis at marami pang iba dahilan kung bakit napaka-importante anya ng pagsuot ng face mask. Punto pa niya, hindi raw porket hindi naramdam ang COVID-19 sa bansa ay nangangahulugan itong hindi na kinakailangan pang magsuot ng face mask ng mga tao, lalo na ang mga individual na mayroong mahinang resistensya. Kung maaalala, batay sa pinakuling datos na nagkaroon ng Department of Health ay nakapagtala ito ng 503 na mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa na nagbunsod naman yan sa 7,896 na kabuo ang bilang ng mga aktibong kaso ng nasabing virus sa Pilipinas. Ang nationwide caseload ay tumaas sa 4,164,360 at ang kabuang recoveries naman ay umakyat sa 4,089,980 habang ang bilang naman ng mga nasawi ng dahil pa rin sa naturang sakit ay nananatiling nasa 66,484 na kabuang bilang. Kumuha naman tayo ng mga balita dyan sa Malacanang sapagkat itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nag-host ng isang pagtitipon para sa LGBTQ community dyan ho sa Malacanang. May buong detalye si Bombo Adali Soberano.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga miyembro ng LGBTQI+ community ang proteksyon sa anumang uri ng diskriminasyon. Ito ang siniguro ng Chief Executive sa kanyang pakikiisa sa LGBT Pride Reception kasama si First Lady Liza Araneta Marcos na ginanap nga dito sa Palasyo ng Malacanang kahapon. Inihayag ng Pangulo na nariyan ang mga pamahalaan upang protektahan ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa bansa laban sa diskriminasyon, batay na rin sa oryentasyon sexual at pagkakakilanlan o pagpapahayag ng kasarian. Nagbigay ng kanyang panahon si Pangulong Marcos para sa LGBTQ family. Sa kanyang mensahe, sinabi nito na iniuukol ng pamahalaan ang karampatang respeto sa LGBT group bilang mga Pilipino. Hindi anya pinag-uusapan kung ano ang orientation sa grupo ng LGBT at bagkus ang dapat anyang mangibabaw sa maayos na pagtrato sa kanila ay ang kanilang pagiging Pilipino. Pantay-pantay, sabi ng Pangulong Marcos, ang dapat na maging pagtingin sa bawat Pinoy bukod sa kanya-kanyang pagkatao. Sinabi pa ng Chief Executive, ito ang polisiyang sinusunod ng kanyang administrasyon sa harap ng pag-uukol ng paggalang sa bawat mamamayan. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lang naman talaga natin is that everybody is treated not for any other thing, not for race, not for creed, not for orientation, but just as Filipinos. And that this government, that's what it's trying to do. As long as we stay true to the idea that basta Pinoy yan eh. Hindi, wala nang yan. No questions asked, that's it. We should all be treated the same. And that's what we are continuing to try to do. Yung pagkatao ang tinitignan natin, hindi kung ano-ano pa. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Balita naman mula dyan sa Senado, itong pansamantalang pagpapapasok ng mga Afghan nationals sa bansa. Suportado ng Senador, ngunit kinakailangan na ang gastos ay magmumula sa Estados Unidos. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Suportado ni Senador Robin Hood Padilla ang pansamantalang pagpapapasok ng mga Afghan national sa bansa, ngunit kinakailangan anya na gastos ito ng Estados Unidos. Git ni Padilla, dapat din nakasama ang bansa sa vetting process at obligado tayong tumulong. Hindi naman pwede yun. Dapat kasama tayo talaga doon. Ano? Tsaka dapat parang ano din yan, parang nung panahon din ng tumanggap tayo ng Vietnamese refugees sa isang lugar, dinala sa isang lugar, at doon natin sila yun na nga yung process ng mga papeles nila, lahat ano. Una, siyempre dapat respetuhin ng Amerika yung enforcement natin dito, hindi lang law enforcement, lahat ng klaseng enforcement dapat respetuhin ng Amerika yon. Number 1, gastos nila yan. Wala tayo dapat gastos dyan. At dapat, meron tayong pakinabang dyan. Meron kahit paano, may mga taong magkatrabaho dyan. Mga Pilipinong dapat magkatrabaho dyan. Halimbawa, sa mga processing centers nila, may mga magkatrabahong Pilipino. Hindi dapat tayo magkaroon ng problema dyan. Tayo, budget natin ang kukunin nila. Hindi ako naniniwala doon. Bukas din naman si Senate President Juan Miguel Zubiri na tulungan ng Pilipinas sa mga Afghan nationals na hinihiling ng United States na pansamantalang patuloyin sa bansa para magproseso ng Special Immigration Visa. Git ni Zubiri, ito ang tama at nararapat na gawin. Ibinahagi ng leader ng Senado na sa kanya naging working visit sa Amerika ay isang request na ito ng US sa mga natalakay niya kasama ang mga opisyal ng US State Department. Dagdag pa naman babatas, wala naman siya nakikitang masama sa naturang plano dahil hindi naman permanenteng mananatili sa bansa ang mga Afghan nationals na ito. Sinabi ng senador na 60 to 90 days lang maninirahan sa bansa ang mga Afghan nationals. Sa katunayan, may benepisyo rin anya ito sa ating bansa dahil may iwan sa atin na may patatayong temporary shelter para sa mga Afghan nationals sakaling umalis na sila ng Pilipinas. Pagdating naman sa issue ng seguridad, kumpiyansa si Zubiri na masusuri ng mabuti ng Amerika ang background ng mga Afghan nationals dahil mas maigpit ang kanilang vetting process kumpara sa Pilipinas.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa dagdag pang mga pagbabalita, ang Department of Labor and Employment binabalanse ang pasahod at kita ng mga kumpanya para maging kaaya-aya ang bansa sa mga investors. Yan ang pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Inaasahan ng Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na may mga magsasabing hindi sapat o kulang ang aumento sa pasahod. Ayon kay Laguesma, hamon sa kanila na makalikha ng karagdagang hanap buhay. Kaya naman sinisikap daw ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board na balansihin ang pasahod at siguruhin na ang anumang tulong sa pangangailangan ng mga manggagawa ay hindi maglilikha ng problema para sa mga investors. I am very sure na meron din tayo madidinig dyan na hindi sapat, kulang, nothing is enough. But we have to make a balance and make sure na yung anumang pagtugon sa pangangailangan ng manggagawa at kanyang pamilya ay hindi naman mangangahulugan ng pagkapinsala ng mga namumuhunan. Matatandaan ay naprubahan na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 40 pesos na dagdag sa minimum wage ng mga nagtatrabaho sa Metro Manila. Epektibo ang wage order sa Hulyo 16 ngayong taon. Nangangahulugan itong magiging 610 pesos na ang arawang sahod ng mga nagtatrabaho sa non-agriculture sector sa Metro Manila mula sa kasalukuyang 570 pesos. Samantalang mula naman sa 533 pesos, magiging 573 pesos na ang arawang sahod ng mga nasa agriculture sector kasama na ang service establishment at mga nagtitinda ng tingian na mayroong 15 o mas mababa pang bilang ng mga empleyado. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha naman tayo ng mga updates sa lalawigan dahil ang pagpupulong nila Cebu Governor Gwen Garcia at Negros Oriental Governor Manuel Sagabaria kaugnay sa pag-handle ng African Swine Fever naging produktibo. Dalawang lalawigan nagkatakdang dumagda ng isang Memorandum of Agreement. Yan ang pagbabalita ng Star FM Cebu. Naging matagumpay at produktibo ang nangyaring pagpupulong ni Cebu Governor Gwen Garcia at Negros Oriental Governor Manuel Sagabaria kahapon kung saan tinalakay ang mga isyu na parehong nakakaapekto sa lalawigan tulad ng swine trading dahil sa African Swine Fever. Kaugnay nito nakatagdang lumagda sa mga darating na araw ang dalawang lalawigan ng isang Memorandum of Agreement na magtatakda ng isang protocols tulad ng biosecurity measures para mapadali ang pagpapalabas at pagpapapasok ng mga baboy at produktong baboy sa kanilang teritoryo. Si Sagabaria ang unang local chief executive sa labas ng Cebu na sumang-ayon sa prinsipyo at tumugon sa imbitasyon ni Garcia para makagawa ng magkatulad ng mga patakaran sa pag-handle ng mga sakit sa baboy tulad ng ASF at hog cholera. Ito rin ang unang pagkakataong bumisita si Sagabaria sa Cebu Provincial Capital halos isang buwan pa lamang nang maupo ito sa pwesto. Sinabi pa ng gobernador na lubhang naaapektuhan sa polisiya ng Bureau of Animal Industry ang kanyang mga nasasakupang nag-aalaga ng baboy at dismayado pa matapos bumaba sa 85 pesos hanggang sa 90 pesos kada kilo ang farm grade price ng mga live hogs dahil sa pagsara ng mga borders. I think this is going to start next week and I believe it is the correct and proper procedure. Once we do this, I'm sure other provinces will adopt such program. Pero I will guarantee that we will strengthen, make it more stronger the biosecurity, which is our utmost importance. Bahagi ng pahayag ni Negros Oriental Governor Manuel Sagabaria. Samantala malugod namang tinanggap ni Garcia ang hakbang na ito ng Negros Oriental Governor at muling pinaalalahanan ng iba pang local chief executives na laging itaguyod ang lokal na otonomiya. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang bilang ng mga namatay dahil sa brutal heatwave sa Texas tumaas pa ay niyan sa pag-aaral. May buong detalye ang Star FM Bacolod.
Brutal na init ngayon na ang nararamdaman ng milyon na katao sa Texas at mas delikado na ang aspeto ng heat wave sa nasabing estado kung saan kahit gabi ay hindi humuhupa ang init at mas naapektuhan ang mga residenteng walang air conditioning. Nasa 13 katao na ang namatay dahil sa heat-related illness at inaasahang tataas pa ang bilang kapag magpatuloy ang labis na init ng panahon. Nagpahayag naman ng Executive Director ng Medical Society Consortium on Climate and Health na tuwing umaga ay ang moisture ng init ang nagre-replika sa init pero kung gabi naman ay tinatrap nito ang init kung kaya't mas mainit ang temperatura tuwing gabi. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay International Correspondent Heidi Orstolino Pichay, ibinahagi niya na grabe ang init na nararamdaman nila sa Texas pati na rin ang ihip ng hangin. Warning sila palagi na kailangan wag nyo nang gawin yung gagawin nyo kung outdoors. Ganyan. Tapos pag binuksan mo yung pinto, ramdam mo yung init na pumapasok, na para kang, alam mo yung feeling na nasa sauna ka, ganun yung feeling na sobrang init talaga. Samantala ay nagbabala na at isinailalim na sa excessive heat warnings ang 55 milyon na katao sa Texas, cities of Houston, San Antonio at Austin. Ang mga lokal na otoridad naman ay tumutulong para maibsan ang init sa pamamagitan ng pagpapatayo ng cooling centers at nagpro-provide ng shelters sa mga taong lubos na naapektuhan ng init tulad ng may sakit at matatanda. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Yuno nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, 4 na sitio naman sa Tibuli, South Cotabato tinamaan ng influenza-like illness. 2 indigenous people and families apektado po ng naturang sakit. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Nasa 4 na mga sityo ng Barangay Sala Cafe sa bayan ng Tiboli, South Cotabato ang tinamaan ng influenza-like illness kung saan umabot sa 120 mga pamilya ang apektado. Ito ang inihayag ni Mayor Keo Dale Tuan ng Tiboli, South Cotabato sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Tuan, ang mahigit 100 mga pamilya ay nagmula sa mga malalayong sityo ng Barangay Sala Cafe na kinabibilangan ng Sitio Tahikong, Sitio Blo, Sitio Swambolol at Sitio Datalbong. Dagdag pa ng alkalde, halos lahat ng mga pasyente ay nagkaranas ng matataas na lagnat, ubo, pagtatae o LBM at antifungal infections. Karamihan naman sa mga pasyente ay mga bata kung saan nasa 2 buwang sanggol ang pinakabatang nagkaranas na sakit. Aminado ang alkalde na malayo sa poblasyon area mo sityo na apektado kaya't pahirapan din ang pagdala sa ospital ng mga nagkasakit. Kaya agad na nagsagawa ng medical intervention ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kasamang Municipal Health Office upang matingnan at ma-assess ang kondisyon ng mga pasyente. Nabigay din sila ng mga relief packs gaya ng pagkain, mga gamot, oral rehydration solution, ointment, hygiene kits at maging vitamins para sa mga bata. Sa ngayon, nagpapatuloy ang monitoring ng Tiboli LGU sa mga apektadong pamilya upang hindi na madagdagan pa ang mga nagkakasakit. Matatandaan na noong nakaraang linggo lamang, idineklara ang influenza outbreak sa bayan ng Lake Cebu, South Cotabato na karatig bayan lamang ng Tiboli kung saan nasa higit 200 pamilya ang apektado. Sa lahat po ng mga tao na apektado sa influenza sa area ko, na nanawagan po ako na mag-coordinate lang tayo sa lahat ng mga staff na inassign ko dyan, sa ating mga nurses. Pag may problema, lapit lang kayo dyan sa command post natin. Nandiyan yung mga nurses, mga doktor natin at yung mga rescue team natin para mag-assist sa inyo para mabigyan kayo kagad ng maagarang gamot o madala kagad kayo sa hospital. Inyo napakinggan ang tinig ni Mayor Keo Dale Tuan ng Tiboli, South Cotabato sa panayam ng Bombo Radio. At yon report mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donart Militar nag-uulat para sa the number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras alas 12:22 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, itong survivor ng lumubog na fishing boat sa Davao Oriental malungkot sa hindi nahanap na 6 na kasamahan. May buong detalye ang Bombo Radio Jensen. Labis ang pasasalamat ni Limuel Abapo, isa sa mga survivor sa lumubog na fishing boat na Genesis 2 sa Davao Oriental, sa sinabi nitong milagrong pagkakasagip sa kanila noong Hunyo 22. Sinabi nito sa Bombo Radio, ikinokonsidera niya na milagro ang nangyari dahil unang beses itong nangyari sa buong buhay niya. Anya, mahigit 3 oras umano ang kanyang paglalangoy bago pa ito na-rescue ng light boat. Sa kabilaan niya ng trahedya ay magpapatuloy pa rin siya sa kanyang hanapbuhay bilang mangingisda. Kami ng pera, yung amo namin, tulong yan sa amin. Tapos, yung namin libre, balansi daw niya. Salamat tayo sa Panginoon. May second chance pata nga survive pagitani. Habang hindi naman maiwasang malungkot si Abapo sa 6 na nawawalang tripulante na hanggang ngayon ay hindi pa nahahanap. Nabatid na nagpasya ang Philippine Coast Guard o PCG noong dakong alas 11:30 ng gabi ng Hunyo 28 na itigil na lamang ang search and rescue operation sa mga missing. Una nang iniulat na nasa 3 sakay ng bangka ang nasawi habang 14 naman sa mga tripulante ang nasagip. Ayon sa mga nakaligtas, sinalubong ng malakas na alon ng kanilang sinasakyang bangka dahilan upang lumubog ito. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi de Leon para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, pagka-blacklist naman sa mga pinapasukang trabaho, ibinabalaan ng TESDA sa mga bumibili ng Peking National Certificate. May mga detalye dyan ng Bombo Radio Vegan. Nagbabala ang Technical Education and Skills Development Authority sa publiko kontra sa pagtangkilik o pagbili ng mga Peking National Certificate. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Deputy Director General John Bertiz, maaaring makulong o mapatawan ng parusa ang sinumang pwedeng masangkot sa pagbili ng Peking National Certificate dahil ito anya ay falsification of public documents. Maliban dyan, maaari rin anyang ma-blacklist sa pinapasukang trabaho ang mga bibili ng National Certificate. Ipinaliwanag ni Bertiz na ang National Certificate ay mayroong unique security features, kabilang na ang QR code at ang unique ID number ng estudyante na pwedeng i-verifika ng employer sa website ng TESDA. Dagdag pa ng opisyal na hindi naman umano kinakailangan pang bumili ng Peking Certificate upang magkaroon ng trabaho dahil wala rin anya silang matututunan at libre umano ang mga training courses ng ahensya. Huwag po tayong tumangkilik o bumili ng mga Peking National Certification kasi po ito ay falsification of public document. Pwede po kayong makulong or yan ng maparusahan at mapatawan ng penalties. Hindi lang po yun, pwede po pa kayong ma-blacklist sa mga ina-applyan yung trabaho. At isa pa po ay ito pong aming national certification ay may mga unique security features po to tulad ng QR code, unique ID numbers ng mga estudyante na pwede pong i-verify ng mga employer sa ating website. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Makibalita tayo dyan sa Bombo Radio Bacolod sapagkat itong weightlifting championship gaganapin ho sa Bacolod City sa susunod na buwan. May buong detalye ang Bombo Radio Bacolod. Sa Bacolod City, gaganapin ang weightlifting championship na magtutukoy sa kung sino ang kakatawan sa Pilipinas sa 2023 Asian Games sa China. Sa panayam ng Bombo Radio kay samahan ng weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentevilla, 200 mga atleta na may edad 10 taon pataas ang maglalaban sa weightlifting championship na gaganapin sa labi ng SMCT Bacolod sa July 11 hanggang July 16. Ayon kay Puentevilla, lalahok rin si Olympic gold medalist Heidelin Diaz at maglalaro laban kay SEA Games gold medalist Elrin Anando sa 64 kg category. Aniya, isa itong major event dahil ang matatalo dito ay hindi
hindi makakasama sa Asian Games. Ayon dito, libre ang panunood sa kompetisyon at kung may makita itong may potensyal, posibleng masama sa national poll. Inimbitahan na rin ito ang mga sports coordinators at mga alkalde sa Negros Occidental na makilahok sa gaganaping libreng seminar ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas sa nasabing mall sa Hulyo 10. Inihayag rin ni Puente Villa na ito ay magre-retiro na bilang presidente ng SWP pagkatapos ng 2024 Paris Olympic Games, kaya naghahanap ito ng kanyang magiging successor. Hindi lang ito national, pang-international kasi gold medalist sa Tokyo ang lalaban dito. Dalawang Olympian, Ando at si Diaz, no? Inaanyayahan kong lahat. Panood kayo itong parang international ito kasi galing dito kung sinong manalo, sasali sa Asian Games, no? Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang newly crowned Miss Aura Philippines 2023 thankful sa nakamit na corona at naghahanda na para irepresenta ang Pilipinas sa Turkey. May chika ang Star FM Baguio. Nagpapasalamat ang newly crowned Miss Aura Philippines 2023 na si Chris Go matapos nitong masungkit ang corona sa ginanap na pageant sa Eastwood Richmond Hotel noong nakaraang linggo. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 19-year-old nursing student na ngayon national pageant title holder, ibinahagi nito ang kanyang gagawing paghahanda sa Miss Aura International 2023 na gaganapin sa Antalya, Turkey sa darating na Setyembre. I'm so grateful and honored na ako po yung tinanghal na Miss Aura Philippines 2023 because among all the girls, I know po na lahat po kami is deserving. And of course, pride po talaga sa Bulacan since after many years, ngayon na lang po kami ulit nagka-national crown. We're starting on planning na po for the international pageant. Start to plot na po every day ng mga trainings ko. From the Q&A, styling, and everything po talaga. Of course, firstly, I want to thank God for this blessing that He gave me. To my backbone, my family, my friends, and my team, and most especially to my sisters in Miss Aura Philippines and the whole organization for giving us such a wonderful experience. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miss Aura Philippines 2023, Chris Go. Bukod sa titulong Miss Aura Philippines 2023, ay nakuha rin nito ang Miss Photogenic Award. Ang Miss Aura pageant nga ay taunang beauty pageant kung saan pinopromote nito ang beauty, brain, body at behavior ng mga kababaihan sa buong mundo. Matatandaan na nasungkit ni Alexandra Faith Garcia ang first ever Miss Aura International crown para sa bansa noong 2021 na ngayon ay tatangkain namang sungkitin ng Bulacanya beauty na si Chris. Hello Star Nation, this is Chris Go, your Miss Aura Philippines 2023. And you are listening to Star FM. It's all for you, basta radyo, Bombo. Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star TJ Lia nagkukulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo nakabalo-bala kamo kon nga adaw mas nanamian iya sa pamatinan kag ginakabig nga mas matamis ang tinaga nga sekretary sang sa attorney. Suno pagani sa kay disbarred lawyer Larry Gadon nga sa karon siya ang secretary or advisor, no, presidential advisor for poverty alleviation. Sa aton sining matag palamati ti ang iya sining posisyon equivalent ini sa rank sa member sang Senate kag House of Representatives. Si Secretary Larry Gadon ang mayara sang salary grade 31
Bala nyo kung pila ang bulanan nga sweldo ni Secretary Larry Gadon? Oh. Ang bulanan nga sweldo ni Secretary Larry Gadon nagalabot sa 278,434 basic salary niya ini, no? Sa salary grade 31. Ini na maglibog ang ulo ta kung nga amo sini ang nangin reaksyon ni disbarred lawyer kag karon secretary or presidential advisor for poverty alleviation Larry Gadon. Tagumpay! Sino man abi nga tawo ang hindi magharakak sa kamoto katudo, no? Bisan na disbar kay mo iya, pero makabaton ka sang sweldo nga 278,434. Hindi bala Secretary Gadon, sir? Tagumpay! Por Diyos por Santo. Oh, 50 mil lang na baton mo, masigit ka ano? Tagumpay. Hindi ba? Anyway, sa aton sini mga kabombo, tinagapati na ko sa mong nga mas matamis kin man pamatian, no? Nga ang pamuno sang imo sining ngalan, secretary. Pero mas matamis ako ng pamuno sa ngalan mo, Bombo Amay. No? Bumbo. Di ba? Sa aton sini mga kabombo, pero kung si Spider-Man pa, with great power comes great responsibility. Oh, check na this time si Bombo Angel Tan. Makakuntis na tani sa Bacolod pananglitan nga matukod ini kag madayon ang 25 ka mga wind turbines. So, pabaskog-baskog na ni hangin dako gining mabulig para sa syudad sa Iloilo. Gali, kung madayon mamaterialize ang 25 ka mga wind turbines. Bombo Angel, sa report, please come in. Bombo Cham ginakabig sang chairman sang Committee on Public Utilities sa may Iloilo City Council nga tituman pa katemprano agud magpangayo sang resolution of no objection ang isa ka pribado nga kompanya nga pagpatukod sang 25 tanan ka mga wind turbines diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Councilor Attorney Romel Duron, iya gipayag nga nagpadala sang sulat sa konseho ang energy company nga First Gen Corporation agud magpabutyag sang interes sa pagpatukod sa nga wind turbines kag generators kag substation kag transmission line nga magakonekta sang wind farm sang substation sang National Grid Corporation of the Philippines. Ini ang ipahamtang sa may Iloilo Street nga napatungan sang Iloilo City kag Guimaras. Suno kay Councilor Dron Santo sa sulat sa nasambit nga energy company, luyag nila nga makabulig sa mga pumuluyo sang syudad nga naka-eksperyensya sang power shortages sa diin apektuhan diri ang dako gid ang ekonomiya sang syudad. Apang Bombo Cham iya diri gimpayag nga kadamo pagidman sang dapat usisaon sa proyekto nga ni para mas mahibaluan kung ano paglid ang mga kayuhan nga mahatag sini kag naghambal man ang konsehal gani nga kung miara ang mga developments miara gid man advantages kag disadvantages kag dapat mas mabugat ang advantages of Bombo Cham. Ini nga proyekto ang santo sa wind energy service contract nga ginsudlan sang gobyerno sang Pilipinas kag gintiglawas sang Department of Energy. Sakop sang sininga proyekto ang 5,346 ka hektarya sa syudad sang Iloilo kag banwa sang Zaraga kag Dumanga sa probinsya sang Iloilo kag banwa naman sang Buenavista sa Guimaras. Dinalantaw nga ibutang ang 80-meter long wind turbines sa may barangay sang Ingore ang kaginaktakan sa may Lapas kag barangay bituon naman sa Haro, Bombo Cham. Kag kung isa-isahon lakip sa mga lugar nga maagyan sang proyekto ang Kamangay, Bigke,
Balagan, Guaan, Kaganapnod, kag Nabitasan sa Miliganes, kaga Tubigan sa Mizaraga, kaga Bantod, Fabrika naman, Dakutan, kag Sapa sa May Dumangas, Iloilo, kag Sawang, Dagsaan, Taminla, Takay, Gitolyo, kag San Miguel sa May Buenavista, Gimaras. Apang suno kay Councilor Doron, hindi pa sila makadali-dali hatag sang runo sa nasambit nga energy company, bangod wala pa ang mga ini nakapatigayon sa public consultation sa tagsa ka mga barangay, specifically diri sa may syudad sang Iloilo, kag magluwas diri Bombo Cham, kulang pa ang ilang mga business permit, kag wala pa pakigunanon sa Department of Energy and Natural Resources Office. Yari ating pamatian bala ang nangin pahayag ni Councilor Romel Doron sang aton ma-interview. Well, though premature at this time, no? Because they are still conducting for their study. Ang epekto sa environment, we require them to consult with the barangays will be affected. Sa city, 4 ka barangays, Balabago, Bituon, Ingore, and Hinaktakan. So may mga bird sanctuary inada kasi mapiktuhan, may mga fish sanctuary mapiktuhan. So tanawon tang mga livelihood sang mapiktuhan sinada we have to consider kadamo sang environment, no? Mag-install na sang wind turbine nila na babaw lang na tuod prung sa dalom sinada may foundation nila Then ang foundation siyempre they have to lay down sang cable na nila sa dalom. Tanawon ta na kung may very safe katama ang pabutang nila na hindi ma-destroy o maguba na kung may mga corals, no? So we have to consult also with the DANR. Kaya ito daw premature nga ang city council maghatag din sang resolution of no objection kay hindi pa klaro gid, no? The purpose of the project is good, but we have to consider many things. Kinahanglan ta additional sources of energy kay when the city grows, the energy requirement also grows nagadako man. So kung ang growth rate abi nato 9%, kinahanglan ang energy requirement should be more, no? Sige-sige na. Imagine may mga buildings na kinahanglan na additional electricity. So that's why nga sige-sige man ang nag-invest diri sa aton. So sa siling ko, premature pa, no? Kaya wala pa gani nila makonsulta ang mga barangay. I think they have to hold public consultations man. So mas maayo gid nga tan-awon ta kiti ang number 1 nga i-consider but ang livelihood man nila Di ko naapektuhan sila paano will they be absorbed sang first gen ini nga proponent ang nagapangisda dira bla basi ma-disturb kadamo sang factors nga i-consider gid naton safety sang nagaagi dira. Ano ina ang i-install nila, anong height sila, tanawon ta, anong mga distances sila. So, initially siling nila 25 ka wind turbine sa 4 ka barangay. Tanawon ta na kung paano na, kaya offshore man ako sa dagat Sa dagat na nila ibutang. Why manggali sang duta, abi ko gani sa duta ibutang na yon. Kinahanglan they have to purchase, sabi sa mga property owners Well, so far, kung why man kinahanglan mag-purchase dati, ito na lang may mapa mga ni sila. Hindi pa man gani sure kung di engage nga part. Basta more or less may area na nga daw target nila. And they need to conduct further study. Ang ilan lang pa ngayon nga we endorse the project but subject to many conditions which they have to comply. They comply anay. Then after that, makuha pa na sila sa mga environmental compliance certificate He also mentioned nga may mga building permit pa man na mag-secure sila. So damo pa mga hilimuon nga for approval before finally going into the final project. Well, this project is according to them for the city lang, they will be generating additional 25 megawatts, I think, no? For the 25 wind turbines. Ang first general naman ni projects nila outside. Pero ang sa wind do first time nila ko noon Pero sa hydro, may hydro ni sila, may natural gas, ano tong iba nila, may solar man ni sila, no? It's a big company
may geothermal man sila. Isa man sila sa pinakadako sini. Kag ang mapa, more or less, siyang wind turbine nga butangan nila, naturally, makabulig gid sa aton nga energy supply diri sa, hindi lang gani sa city, but for the entire province, no? Kaya dako ni nga, ang propose nila, it will covering approximately 5,346 hectares, covering the municipalities of Saraga, Liganes, Dumangas, and the municipality of Buenavista and Guimaras. Kag sa City of Iloilo na mention ko na ang 4 ka barangays nga makubiran nila. Offshore sa dagat nila, ibutang niya. Tanawon ta ko may ano da siyempre kung maka-disrupt na sa biyahe, hindi man siguro pwede kasi mangayo man tanan mo object na That's why we are conducting committee hearings to consult tanan nga nag-object, you come out now and come forward, no? Actually, welcome. Kung sundon mo, it's clean energy mo. Wind energy is renewable energy. Kaya as of now, man nag-operate sa aton, di mga coal-fired power plant na, diesel-fired powered plant, ini environment friendly, ini mo. Generally, except of course, sa mga apektuhan, basi gamay mo lang ang portion, nga ma-relocate man bala sila. Itanangon tang pros and cons, anong advantage, siyempre may mga disadvantage kima na, pero is the advantage outweigh the disadvantage? Kundi nang mas damo pabor, damo mga benepisyuhan bla. May mga apektuhan kita basta may development, may mga apektuhan kita. Councilor, ining 25 ka turbines kani siya sa Iloilo lang gid siya or kabilugan sa project nila? For Iloilo City alone, for the 4 barangays, mga more or less 25 megawatts ang maano nila for the city lang ang plano nila ma-extend pa man sila mo. Hindi pa man i-final ongoing gani ang feasibility study nila. Kung pila man ma-put up nila sa Liganes, Saraga, Dumangas, kag sa kag sa Buenavista, no? So tanawon da, anyway, hindi pa gid man fix ang ilang they have to conduct study. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Councilor Romel Doron regarding diri sa ginaplanong 25 sa mga wind turbines nga patukuron diri sa may syudad sa Iloilo. Ano to namin ni Councilor Doron nga balamuti kadamo pa sa mangayo sina? Ano na pangayo Actually, Bombo Cham, ang statement nilang kadamo sa mangayo gid man. Anong pangayo nila? Sa matukod sining wind turbines? Actually, Bombo Cham, kadamo pa sa pangayo nila when it comes sa mga let's just say mga asikasuhon so bilang mga papers nga dapat like kung sa mga consultation bilang nga okay. Kumbaga step by step. I see. Damo pagali isang pangayoon sini nga mga explanation. Iti ko magamba kaya damo sang pangayoon kag damo sang mga papel ti do liro-liro utoko basi kun lain naman ning dangatan niya sini kay ti kun maghambag ka pros and cons sa tanan gid man sini nga bagay may mga pros and cons mo. Ti natugutan ta ganing coal-fired power plant nga sadto ginareklamo man sa mga pumuluyo dira sa may barangay Ingure nga ginabugaya sini nga aso hindi maayo say kayong lawas ang mga pumuluyo da. Ti ari duay man sa may ginabuga gabuyong-buyong lang ni mga wind turbine nga ni Bombo Angel. Amo man gani Bombo Cham, amo na gani ni Councilor Romel Doron, gina-welcome gid nila sa Committee on Public Utilities ining another form nga renewable energy ini sa Bombo Cham. At least it's just like sa ginambali mga coal power plants ato tuya ara dida tama ka klaro ang mga kumbaga disadvantages apang apisara sa mga disadvantages mas ginpili ako na push through sa gihapon kag natagan nga tiniara specific nga mga benefits. Pero this time sa wind turbines naman nga kung isipon renewable energy kag ti wala sang may ginabuga bala Bombo Cham nga aso kon pollution like pollution gid Bombo Cham specifically. Pero ang isa diri sa ginalantaw nga gin-raise sa concern ni Councilor Romel Doron once nga ipatukod ini siya sa may banda sa may Iloilo Strait
ang dira nga daan nga bahin sa may hinaktakan bala bombot siya may ara da nga areas nga basi aragyan bala sang mga fast craft o kun hindi nga mga vessels nga possibly bala mangin danger o kung mangin mabudlay once nga ara na ang wind turbine. Isa ina sa mga factors nga ginatun-an man sang komitiba ni Councilor Meldron agod nga maplastar sang maayo pero ti isa ron no nga ginapangayo nila hambal diri sang konsyal tama pa kahilaw kung do alang-alang pabalabong botsyam kay biskan na public consultation sa mga kabarangayan wala pa man na obra directly sang private company nga tinagaplano sa pagpatukod sang 25 tanan ka mga wind turbines diri lang gid alone sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sining nga follow-up report. Oh, yun sa nagkanto man, ari sa galeo. Oh. San ba ya? Dahil lang sa aton sining mga kabombo. Uy, nga nag-amo ni Sao? Anyway, ang wind turbines nagagana ini siya, simple man lang niyang iya sini nga nga prinsipol sa paggana sini banwa. Imbis nga magamit sang electricity to make wind or hangin, katulad bala sang paggamit sang electric fan, ang wind turbines baliskad iniya. Nagagamit naman ini siya sang hangin or wind agod nga makahimo sang electricity. Ang wind amo ang nagapatiyog sa mga propeller sang isa iya ka turbine sa isa ka rotor nga nagapalibot naman o kung nagapaandar sa malipot sini nga pulong sa isa ka generator nga nagahimo sang electricity. Could you imagine? Pila to 25 megawatts. Correct me if I'm wrong. Ang sarang sini iya nga hatag nga electricity diri sa syudad sa Iloilo. Makapanubo-nubo gawa ina sang consumption naton sang electricity o kung makadugang sa aton sini makabumbo. Butsiningon nga kon magdamo ang source ng electricity, siyempre mabarato ang aton sini nga per kilowatt hour sa aton sini karon nga mga kabumbo. Isa man ini ka renewable energy. Why nagatugas ang polusyon? Of course, mag-aagigid sa nagakigo karon iya nga proseso para iya nga matagan abisang resolution of no objection sang City Council agod nga makapadayon ang ila sini iya nga pag-implement sining programa or proyekto or further studies or whatsoever sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Kon sa paghimo sang kuryente naging paanggid sa mga coal-fired power plant, diesel power plant, Ina banwa sa aton sini makabombo may mga negative effects gid man ina sa ikayong lawas ng tawo, of which ginreklamo man ikagdamo ang nagpamatok sang una gani sa coal-fired power plant dira sa may Ingure. Pero sa gyapon na duso kay kinahanglanon naton ang additional source sang electricity. Sa aton sini makabombo. Ining wind flow patterns kag speeds amo ni ang masami nga makit-an dito sa iban sini nga lugar sa Estados Unidos. Sa aton sini nga mga kabombo. Diri sa probinsya sang Ibaras may ara man ni sila.
Ini man gani ang nakasulod sa paminsaron ko bala kung nakita nyo na bala ang pelikula nga The Boy Who Harnessed the Wind. Sa aton sini makabumbo. Atong isa ka bata iya sa Africa, ti kabalo ka naman maghambal ka Africa, iya. All year round, drought to sila mo. Ang source ng ila sini nga tubig, iya, critical tuktama. Ti kay bangod nga pigado, kagang mayor sini nila nga palangabuyan among pagpanguma, ti paano sila makapanguma kung wa isang tubig? Ti diri karon kag napinsaran sang isa iya ka bata nga lalaki nga mag-ubra sining turbine light or wind turbine light nga mayara sang motor, no? Nakig patugani sa iyang iya sining abay kay ginguba yang iya sining bisikleta. Kag amo to ang ginhimo niya ya, bilang isa ka mechanical equipment abi, shall I say, para nga makapalibot adto sang propeller. Nga samtang nga nagalibot ang propeller, una-una ginsikada niya nimo. Sang nagalibot ang propeller sa aton sini nga mga kabumbo, ang wind naangot ini iya sa may daw ano to tawag nga bumbo meldo generator do bomba, no? Submersible pump. Basta do mo sina kag ginhulog nila to iya sa ginkutkot nila nga bubon, ti samtang nakagain na sang momentum sa padayon nga paglibot sining propeller, sus nagkaangkon sang power adtong submersible pump nga nakasuyop sang tubig kag amoning nagwa. Ti kunti nakapatubig sila sa ila sini iya nga pananom sa aton sini makabumbo. Waay sila sa may ginsunog. Waay sila sa may gintutdan. Kunti ginharness lang nila ang hangin to produce electricity kag para nga makapasuyop sang water underground kag imuga agud mapatubigan ang ila sini nga mga pananom. Sa pinakamalipot nga pulong, amo sini ang mangin epekto kung may wind turbine kita diri sa syudad sang Iloilo. Kung kinahanglan pa iya mag-agi sa proseso, nagakadapat lamang. Kay hindi man lang iya basta-basta nga maghuo man lang ni aton sinima opisyal, sa aton sinima kabumbo. Pero, when it comes iya sa bahin karon sang makabig naton pros and cons, kung mangin yara kita sa side abisang pagduso sa mga proyekto with less less pollution nga matuga, ti manami gid ining wind turbine. Pero ti kon may ara pagid sang ill effect ini iya or posible ma-displace or possible may mahalitan, may maapektuhan, ti that is why nga nagakadapat lamang ipaagi man sa bahin karon sang ginatawag sini nga due process kag pagpanghusisa. Sa aton sini magkabumbo, pero tigin hatag ko lang to nga ihimplo sa inyo ang The Boy Who Harnessed the Wind para nga madasig ninyo nga mahangpan kag maabsorb kung ano ang mayor sini iya nga kapuslanan sining wind turbine. 56 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa, duga nga mga balita kag impormasyon, check naton si Bombolin si Bade kay pila ka mga banwa sa probinsya nagpabutyag sa ila sining interes sa pag-avail sining Sentineling program sang Department of Agriculture. May kantanan ini sa
African swine fever bala. Kag mga gang nga masami nga nagarinambol sa plaza sa Banwa sa nga Buena Vista Guimaras, problema na to sa susyudad nilaw. Mga kapulisan kag mga opisyales, may reklamo kita diri na baton ngiti doway kuno nila na sapak. No? Do kasubong kuno iyang ginapabayaan lang mga nagatukod-tukod dira sanggang ang patal pagin sining istorya Banwa kay ang iban sinisayla kadaman sinisayla nagapang tripping kun gabi. Nagakangawa mga pumuluyo sa nasambit sining Banwa. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 25 to July 1, 2023. June 30 is a payday. Sa sining isa sa mga importante nga mga inadlaw sa Hunyo, hang out and dine sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday, coming your way this Friday. Umpisa alas 6:30 sa gabi. The Creons Band, one of Iloilo's best pop bands, is overflowing with excitement sa paghatag sa inyo sang 2 ka oras nga great musical show sa concert at the Plaza. All yours sa Hulyo 1, Sabado, sumugod alas 6 sa gabi sa among musical show. Napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 2, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghihiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga matuod nga makapatawad sa mga nag-hurt sa aton so that in return mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Girayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto. Sa nakaligad sa takna sining alauna, balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa gihapon ko mo bombo Chama Blanco Hover. May pipilaman diri bombo mel ka nagahambal bala, no? Nga hindi maayo kunong wind turbine para diri sa syudad sang Iloilo. Una bes, why kita sang lugar. Oh, yes, why gimagita sang lugar sini dapat ang wind turbine ni ginapatindog niya sa mga lugar nga wala sang tawo. No, why isang pwede kuno nga mapatindugan diri sa structure diri sa aton sining area. Kag may mga nagapayag man nga kung magpatindog kunong mga wind turbine hindi man mag-lower ang electric rates. Kung may wind turbine kay madiritso ini kunong electricity sa NGCP gyapon. No? Ang wind turbines layo ini sa mga populated area. Hindi na di pwede kuno sa highly urbanized area pareho sang syudad sa nga Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di din tuod no kung diri patindugon din na nila i-plaster abi kay nagapagita man kita gani isang ligwa sini nga lugar para tukuran sa nga mga lugar lang akon sa diin ti ginasaylo tabla mga pumuluyo. No? Ano ganina tawag bombo umel? Relocation area? Relocation sites? Gapalibog nang kita gani subong kun din mga relocation sites ni kun magpatukod ka sa wind turbine dapat sa mga unpopulated area ni. Di lantawon naton kung ano ang mangin resulta sa ginapatigayon sinikaron nga pagpangusisa dugang sa Committee on Public Utilities. Check ko naman this time si Bombo Lindsay Bade direktamente sa may Iloilo Capital, Iloilo Provincial Capital. May mga kabanwanan diri sa probinsya sa Iloilo nagpabutyag sa interes sa pag-avail sang sining Sentineling, no? Ining programa sang Department of Agriculture na tuhoy iya sa African Swine Fever. Bombo Lindsay sa report na please come in. May mga banwa na sa probinsya sang Iloilo ang nagpabutyag sang interes sa pag-avail sang Sentineling program sang Department of Agriculture. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Daryl Taboada, ang Iloilo Provincial Veterinarian, iyaging pahayag bombot siyam na tinagahulat na lang ang probinsya sa submission sang Municipal Agriculture's Office sang listahan sang mga barangay nga ti naka-qualify santo sa requirements nga ilaging pasa. Pangsunod ri kay Taboada, ang banwa pa lang no sang Santa Barbara ang nakapasa kag ti sila sa Provincial Veterinary Office i-validate ina nila kag i-endorse nila sa Department of Agriculture. Paathag dari ni Dr. Taboada, ang local government unit amo ni ang naga-identify sa mga banwa para sa Sentineling program apang ti ipaidalom ini sa gihapon sa verification sang Provincial Veterinary Office. So kada hog raiser hatagan ina sila bombot siyam sang Sentinel piglet agod nga ti sagudon sa diin iga monitor inino para latawon kun balati maapektuhan sang balatian or sang African swine fever
o kung hindi ang ining mga baboy. Sa tinalikdan nga semana, gin-establish ni sa Provincial Veterinary Office o pwede man ang livestock technicians, kag mangin ang Department of Agriculture ang ining mga requirements. So darigin paboran nga ang programa ipatuman ini siya sa barangay level para nga mangin mahapos ang pagmonitor kag lakip diri sa criteria dapat nga wala naka-record sang African swine fever outbreak sa barangay makaligad bino ang 40 ka adlaw kag if possible dapat nga wala sang nabilin nga baboy dira sa nasambit nga barangay. Kung may ara gid man nabilin nga baboy, ginainganyo diri ang mga hog raiser nga ilakip na lang ang mga ini sa Sentineling program kag dapat nga in place sa gihapon ang ilay atag sa ka mga biosecurity measures. Yari wala atong pamatian ang pagpahayag ni Dr. Darrell Taboada, ang Provincial Veterinarian. Bali ang initial ang aton nga subong ginatrabaho is ang aton nga submission sang aton nga Municipal Agriculture Office diri sa aton sa opisina sa mga list of barangays nga naka-qualify sang aton mga minimum requirements. So ang subong pa lang sa as of today ang naka-submit pa lang sang list is ang Municipality of Santa Barbara. So ginahulat pa namon ang iba niya mga banwa kung may ara sila nga i-endorse sa amon. So after that, kung maka-endorse na sila tanan, tingubon man namon na siya validate diri sa opisina kag i-endorse sa Department of Agriculture or para maka-start na ang aton nga Sentineling program. Okay. Sino ni nag-identify, Doc? Ang munisipyo man ang nag-identify kung pwede nagid man bala for Sentinel program ang isa ka lugar or isa ka barangay sila? Yes, ang munisipyo ang nag-identify pero dapat masubmit sila sa amon sa mga requirements. So number 1 nga requirement dira, certification nga wala sang kaso ina nga barangay sa sulod sang 40 days. Okay. Basically, dapat wala na sang baboy ang ina nga barangay. Pero kung may baboy dira sa ina nga barangay, dapat ang farmer nga may baboy dira, masignify nga ang iya nga baboy maging part sang amon nga Sentineling program. Kolektahan man na sa sang sample sa ulihi. Ikatatlo, ang dapat naka-undergone siya sang thoroughly disinfection sa dira nga area. Kag may biosecurity measures. So kung ara na in place ang apat niya nga mga basic requirement, i-endorse na niya sa munisipyo sa aton diri sa probinsya. So kita ma-validate kita sa provincial level, kag-endorse na naton dayon sa DA. So far, Doc, wala pa kamo sang may na ma-validate nga mga requirements nila or napasa sa DA. Wala pa kay nag-start pa lang sila submission ng sini nga semana eh. So last week kami nag-meeting sa mga technician. So susubong undergo pa sang validation ang mga technician. Ay siyempre dapat busisiun man nila sa dira sa barangay. Kaya hindi man na pwede nga bisan sino lang ang farmers ang i-submit nila. Ay, okay. Dapat sigurado man sila nga pag-abot sa amon sa probinsya, makapasar naman. Okay. Provincial Veterinarian. So sa sulod ni sang 40 kadlaw, regular ni nga i-monitor sang Provincial Veterinary Office, Department of Agriculture, kag Municipal Agriculture Office ang Sentinel piglet pinaagi sa pagkolekta ni sang blood samples agud nga i-test ini agud nga mahibaluan kung mayara ni siya sang infection African swine fever man ina or ano man abi nga balatian sa mga baboy. So sa tion nga magwa ni ang result sang test nga hindi man abi no infected ang baboy, hatagan pagid ang farmer bombotsyam sang duga nga duha ka mga Sentinel piglets kay tinutuyo ni sa nasambit nga programa nga idetermina ang ESF affected hog raisers nga makaamat-amat naman sila balik sa pagsagod sang baboy bombotsyam. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay sa imo sini nga follow-up report. Ikabay pa nga isa ini ka panugod, no? Ining Sentineling panugod sang pagbalik sang industriya sang hog racing diri iya sa probinsya sang Iloilo. Kay hindi naman lipod sa ibalo sa aton sini nga mga kamumbong ati do halos iya nga way gid sang may ginbilin ang African swine fever, no? Kutob sa mga lugar, kutob sa mga kamanuhanan nga mayara sang infection. Ang ila sini iyang nga mga hinuptanan sini nga baboy, ang ila sini iyang nga mga ginsuptan, no? Tawag sigari gin kapitalan at the same time
ginalauman kung tani nga muni makapatibawas man sila sa mga kautangan nila. Sa aton sila magkabombo, apisar nga may mga ayuda man from the provincial government, Department of Agriculture, but damo gidya ang nalaskaran sa sining paglaptas ang African swine fever. Gani nga ti makabig ini nga isa kabahin karon iya sang pagpanugod man sa liwat nga pagbuhi sang hog industry diri iya sa probinsya sang Iloilo. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuanay sa Udto, mga gang nga masami nagarinambol sa Plaza San Buenavista Guimaras. Problema karon sang sosyudad. Problema sang mga ginikanan kag nagakakibang na kuno mga ginikanan dito banwa. Kay man, may mga pamatanon pag ikunong obra nila pang tripping. Di ko ninusinti kadaya kag matripingan ka lang nila, kaluluoy ka lang gali. Dugangan nato nining mga balita kag impormasyon subong man Anilaw baseball team tudo bigay sa palarong pambansa, and then later on may latest update kita dire sa duwa ka insidente sa Banwasan nga Dumangas. Kagapon may gintiro patay ito sa may pagduge. Nag-surrender na ang duwa ka mga suspitsado. Kag sinigid lamang adlaw, may ginbuno patay man sa barangay Pulaw, sa Banwa man iya sang Dumangas. Ini kagiban pa nga mga balita panumbalikan ta sa panay nga pagpalayag sa Bumbuanay sa Udto pagkatapos sang mga importante nga pahanumdom. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo, ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sang hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agud masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Para sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Isa ka concern nga ginikanan ang nagpadala sa nga iya siniiyang kangawa diri sa Bombo Radio, nagpalabot sa iya sini nga kangawa diri sa Bombo Radio, at the same time nagpadala sa video nga kung sadiin duha ka mga dalagita ang nagadumugay sa sandig sa pahayag sa plaza kuno ni sa Banwa sa Buena Vista sa probinsya iya sa Guimaras. Previously suno sa informant sa Bombo Radio, no? Madamo kuno sang rinambulanay man nga natabo. Kag ginapayag nga may mga gang members nagkalain sini nga mga gangs dira iya sa nasambit sini nga Banwa ang nagapanggamo. Ti nagakangawa karon pila ka mga ginikanan diri kay basing ila sini nga mga kabataan mga estudyante ang madalahig, ang matripingan kag spare information do wala pa ni kuno pili sa pang-tripping ining mga gang members na dira. Kapin pagid kun gabi, si Bombo Chari may follow-up report. No? May kangtanan sa sining dinumugay sining mga dalagita. Por Diyos por Santo, ti amo sining edad nimo maka-eksperyensya kaya sang amo sining klase sang pagkabayolente. No? Ti ano ay hanang nagtulod sini sa ila sa paghimo sang kasubong sining mga buluhaton. Kay kasamiya ang aton sining magkitaan nga mga amo sining nga panginaron ti ara sa sulod sang balay, nagabulig sa kay nanay, nagabulig sa kay tatay sa pagpanglimpyo, digamo kon pagluto dira sa mga suludanon. Pero ang iban sini sa ilamo ni giling ginaubraho. Nagadinumugay sila ya sa plaza. May mga nagalantaw ang produkto kasubong nga ginapabayaan lamang. I-check tabi si Bombo Chari Sumagpao sa iya sining linya. Bombo Cha, sa report, please come in. Yes, Bombo Champ, no, ginakahangauan subong sang mga pumuluyo sa may Banwa sang Buena Vista sa may probinsya iya sang Guimaras, ining mga ginaaligar grupo sang mga pamatanon o kuna mga gangs, no, mga miyembro sang gangs nga ini nga amo ang masami nagatuga sang mga ginamo sa nasambit iya nga Banwa. Sa impormasyon kagareklamo nga ginpalabot sa aton diri sa may Bombo Radio Iloilo sang pipilaman ka mga concerned citizens sang Banwa sang Buena Vista, ila diri Bombo Champ ginpalabot ang mga impormasyon nga ti ang mga estudyante nga ini nga ti miyembro sang mga gangs nga ginaaligar amo ang miyembro man mismo sa Buena Vista National High School. Mga estudyante man sa Buena Vista National High School, amo ang mga miyembro sini nga mga nasambit nga gangs nga amo ang masami nagalinagsanay, nagarinambol sa plaza man mismo sa munisipyo. Kagapon gani Bombo Champ, nagpadalaman sa video ang isa man ka concerned citizen sang nasambit nga Banwa kag ti kun makit-an man sa Facebook page naton, sa Facebook live sang Bombo Radio, makit-an ang pag-inaway sang duha diri ka mga pamatanon, puraw ini mga babayi nga amo ang dinumugay. Dugang pa dira ginaaligar man sang mga nagpalabot sang reklamo sa aton diri sa Bombo Radio nga ti daw masami ginapabayaan lang sang kapulisan kag sang mga officials man sang nasambit nga buluthuan ining nasambit nga concern o kon issue nga ti madugay nagali ini suno sa mga tagreklamo nga ti may ara sang mga gangs nga amuni ginatukod-dukod ining mga pamatanon kag nagahimo sang mga grupo kag amo ang masami magluwas nga nagahatag sang pagginamo sa may area iya sang plaza sang Buena Vista, amo man ang masami nagapang tripping sa iban nga mga commuters sa dalanon, sa iban nga mga nagaagi man sa nasambit iya nga Banwa. So sa subong nga Bombo Champ, no, gakaalarmagid ang mga ginikanan kay ti sa nasambit nga buluthuan dira man nagaeskwela ang ila sini nga mga kabataan, ang ila mga kahinablusan, ti iba nagaagi lang man kuntani pero ti
posible makitaan kag matripingan sining mga ginaaligar mga pamatanon nga miyembro sang gang sa rason nga posible base sila naman ang masunod nga mangin biktima. Kag ti nagakahangawa sa buong ang mga ginikanan diri kay ti ang mga kabataan sa amo pa lang sinabi kabata nga edad ti mga high school pa lamang naga-engage na sa mga grupo taga iban pagini nga mga gangs nga ti hindi maayo ang mga ginabuhat. So nagalabot kita Bombochamp sa bahin niya sang aton sini nga kapulisan may Buena Vista Municipal Police Station pang hindi pa available ang ila sini nga Chief of Police kaya nagkadto pa sa may Guimaras Police Provincial Office may ara sila sa nga command conference. Amo man Chief of Police ang Buena Vista Municipal Police Station? Hello, Bombochamp. Yes, sinong Chief of Police ang Buena Vista Municipal Police Station? Media ka siya? Oh, napatay si Bumbutsari. Napatay ang linya ni Bumbutsari. Oh, pamangkot kita kay may pipila kita ka mga gin-carry out man diri nga mga balita bala regarding sa mga hitabo sa banwasang Buena Vista. Ano man yang kadimalason niya sang Bomboradyo nga tagsa gani may hitabo dira nga concerning sa pagpagwa sa statement sang kapulisan, daw na timing man niya nga may command conference ang Chief of Police sa Banwas ng Buena Vista. O kung hindi lang siya magsabat kay base kung hindi madalas ang utok yang inugsabat ya or ang amo sini nga problema no plastada man sino Chief of Police sang Buena Vista MPS sa Bombotsari. Oh. Standby Ano, bago ba ka lang cellphone, di makontak? Plastada. Ang aton nga sugilanon din sa man. Oh? Amo gimana kung bago ko mo do, hindi matawagan, blakag do, hindi ka maton text. Oh. Amo na nga akon nga. Tsa, bisan galitik-litik lang na yung tubang yes pero do, ay ko gana isla niya, kay do, aktibo pa man no? Bisan crack ko, kilala ko pa niya, nami ang imong silpo, no? Hindi ko nga, niya cracked. Hindi ko design lang na iya, no? Design lang na, pero gandar na. 25 minutos, ang nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini nga mga kabombo, sa dugang sini nga mga pagplastar naton sini mga impormasyon na mako ni mo dumog sila ito nga sa plaza, no? Ano ay ang dangtan sini mga pamatanon nga sa kalamharon sa ila sini nga edad ang pagkabayolente mong ara sa ila sini nga paminsaron kag nagapangibabaw sa ila sini nga personalidad kag pagkatawo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa iban pa nga mga balita kag impormasyon ginatambagan na sang isa ka ginikanan pero do sa wala sa gyapon sige pa yang ang pulpog sa isa ka babae niyo, no? Grabe ang biraya mo ning mga kun sa mixed martial arts mabla, kun sa UFC pa, ground and pound. Ground and pound ang birada sang naka-short nga pula sining babae sa iya sining kasumpong sa dumog, no? Atong naka-itom nga blauso kag ano ning tawag ni siya sining pantalon de largo Bombo Chris off-white, dirty white, no? Do mo sina. Standby sa aton sining mga kabombo. Ara na okay na siya. 26 minutos ang nakaligad sa takna sining launa. May mga pagpang-tripping, ang pag-tripping ang ginahimo nila pila sa mga ginpadala diri nga mga laragway sa aton, binutangan nila sang sarait ang tunga sang dalan. Kag dalagko sini nga bato. Ti hamakon mo na nga halit sa mga motorista kun gabi. Butangan iya sang sarait kag dalagko nga bato ang dalan. Nagresponde man aton sin mga kapulisan, pero do di kikitak bati sa aton sin mga pulisa kung anong plano nila nga himuon sa mga pamatanon nga niyo. Ipatawag ining mga pamatanon, ipatawag ang ginikanan. Kag ti amo man ang panawagan aton sa
mga opisyales sa local government unit sa Banwa sa Buenavista ngati madata nagling insidente sa Rinambulanay Diras Plaza. Now, dumugay within sa school compound. Tapos daw sa waay lang. Daw kabigon lang naton ini nga practice kay dira magagikan sa Buenavista High School or Elementary School ang ma-represent para sa Asian Games sa Wushu. Amo sina? Okay na Bombo Chris? Mabalikan ta na si Bombo Tsari. Standby sa aton sini nga mga kabombo. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Balikan ta na ang linya ni Bombo Tsari. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Gamay naman lang ni Chad, diri ka na lang report sa sa announcer's booth. Standby sa aton sini nga mga kauturan sa iban pa ni sini naton nga pagaplastar sang dugang sini nga mga impormasyon. Balikan ta, Bombo Tsari, please come back. Yes, no, Bombo Champ, aton nga ginlabot ang bahid man sa aton sini nga kapulisan, no, sa aton sini nga mga kabombo sa may Buenavista Municipal Police Station. Apang sa nasiling na naton, hindi pa available ang aton sini nga Chief of Police, si Police Major Jeffrey Ferrer, kay ara pa siya sa Guimaras Police Provincial Office Headquarters sa Subong. May ara sila ginpatigayon nga command conference kaupod man si Colonel Baluis, ang Provincial Director sa Guimaras Police Provincial Office. Amo na nga ang balko nga kapila na ta may insidente nga natabo das Buenavista do permir kada tawag ta nga follow-up ta kuno statement sang police sa Buenavista do permila siya command conference ining si Ferrer nga ni. Si ang nagasabat man na Bombo Champ sa may hotline sa Buenavista Municipal Police Station, nagahatag man diri sang eksplanasyon nga sa subong gagiho naman ang ila sini nga kapulisan sa bahin sa Women and Children's Protection Desk kay nakalabot man sa ila kagapon ang report nga may ara agid man sa ginamo mismo sa may plaza man sa Buenavista nga kung sa diin amo ni puraw ni mga pamatan-on man kay ginaaligar mga estudyante pa lamang makitaan man sa aton sini nga Facebook live duha ka pamatan-on nga mga babayi amo ang nagadinumugay. Apang si pag-abot nila sa area sunod sa kapulisan nagapinalagyo man ining mga pamatan-on kay may ara man ni sila upod Bombo Champ mga iban man nila nga mga abyan, mga kalalakihan man nga nagbulig man gani patunga butong sa ila samtang nagadinumugay sila kagapon nga adlaw. So amo ni ang pasalig sa bahin sang Buenavista Municipal Police Station nga tigagiho na ang ila sini nga Women and Children's Protection Desk. Ginlabot man naton Bombo Champ ang pipila diri ka mga elected officials sa nga nasambit iya nga banwa ang ginlabot naton kaga naka-reply man sa gilayon si SB member Attorney Romel Edang apang siya naghambal diri nga wala siya sa nga personal gid nga knowledge tuhoy sining hitabo kagati siya ang magasipon anay sang impormasyon antes ini siya makahatag sang iya man sini nga ihibalo parte diri sa hitabo. Aton man ginpaninguhaan nga malabot ang mayor's office si anay Provincial Governor Samuel Bumarin nga subong mayor naman sa Banwa sa Buenavista apang hindi man available Bombo Champ kaya nga suno sa iya sini nga staff may ara ini siya sa prior commitment kag may ara man sang programa subong alauna man sang hapon. Aton man subong ginatinguhaan nga mabalaan man ang statement diri sang Schools Division of Guimaras kun nakalabot na gid man sa ila ining concern nga ang mga gang, ang mga miyembro sa nga ginaaligar gang nga amo masamihin nagapanggamo sa area sang Banwa sang Buenavista gali mga estudyante man ginaaligar sang mga nagareklamo man gapalabot sang reklamo sa aton nga estudyante man mismo mga high school students sa Buenavista National High School. So sa karon Bombo Champ ginaangot man ini kaya sang pinalikdan nga bulan ang Hunyo 15 sinila mga tuig no may ara sang naglabot man nga reklamo kadti nakalabot man sa aton sini nga kapulisan nga may ara sa nga mga masaming nagapang stripping sa dalanon man sa nga nasambit nga Banwa Buenavista Guimaras man kung sa diin sa Barangay Tastasan
sa nga nasambit nga banwagid, may ara na abtan ang mga pumuluyo, iban nga mga nag-agi, mga motorista naton, mga alas 11 sang gabi sang Hunyo 15 sa Dalanon sa barangay Tastasan, may ara ang ginaaligar mga kabataan diri nga amo ang nagapanglambat sa karsada kagagilayon nagapang tripping sa mga nagaagi nga mga motorista, ginaaligar nga nagapanghaboy pa ini sila sang bato, ang iban ginapangbutangan nila sang mga bato o kon mga kagingking sang kawayanan sa may Dalanon para mabudlayan ang mga motor, mga tawo nga mag-agi. So amo ni ginaangot sa subong ko na posible ini bala ang sang nagligad nga bulan nga mga pamatanon nga nagapang tripping sa Dalanon, amo na diri ginaangot subong sa mga gangs ni sang mga eskwelahan nga amo ang nagaginamo man nagapang tripping kag masami naga-rumble sa may plaza man mismo kag sa kundiin man nga area man sang Banwa sang Buenavista sa karon. So amo ning ginapalabot sa aton kay si ang mga ginikanan gakahangawa kay si ang ilay nga mga kabataan kay hinablusan kay eskwela lang sa nasambit iya nga buluthuan pero ti sa subong tungod gani amo na man nakalabot silang information nga may mga gangs gali nga emerge no sa nasambit nga buluthuan gakahangawa sila kay base ang mga inosente nila nga kabataan mga trippingan o kung posible mahagadan sa mga amo sina nga sahi man sa mga grupo Bombotsab. All right. Ini si Bombotsari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo. Salamat kid na Bombo Chari Sumagpao. Nagalibog ang ulo ko sa Banwa sang Buenavista, Guimaras ni. Oh? Sa aton sinimatag palamati. Nagrespondi man kuno ang pulis kay nabaton Manila ang impormasyon nga may nagdumugay sini nga duha ka estudyante kagapon sini nga adlaw pero pag abot nila to wala na to. Kay nagpalalagyo. Ti kay nagpalalagyo ay ginagpangusi sa aton sini mga kapulisan kung sanday sinoto. Kay for sure may nakakilala gid sa ila nga mga tawo nga yara sa plaza sang tion nga nagdumugay sila. Amo na ilang ginaya madala sang utok sang mga pulis na sa Buenavista. Makapila na iyang insidente sang pagpang-tripping, pag dinumugay, pag rinambulanay. Ti kay nagpalalagyo, why na dayon? No wonder nga hindi iya makasabat ang Chief of Police sa Banwa sang Buenavista. Kada tawag tada iya kung may mga insidente nga kinanglan ta sang payag sang police, information sa police, at tuto saya ka sa provincial office o kay may ano tong term? Command conference? Ay nano klase nga mga sahi isang opisyal ang binutang das Banwa sang Buenavista, Guimaras man? Mangkuton mo si Mayor ti may prior commitment man siya kuno at yung ay problema. Tingwaan tabuasi kay Sabado. Ini mga concern sa aton sinima kabombo, no? Maka alarma ini sa bahin niya sa mga ginikanan. Ngati, base sa pila kadlaw, ang impormasyon nga mabaton sang ginikanan, magluwas siya nga may nagdinumugay ito, may nabunan, kagang nabunan sini bata nila. That is why, ngayon sini nga gindangop, dire, sa Bombo Radio. Kaya ti hindi kadala utok sang kapulisan sa Banwa sang Buenavista, mag-hitso sining sitwasyon, sining hitabo. Oh, kita mo gapro palagyo ganing Chief of Police nila. Ang bota nga nakatapak major ni. Rambol sa mga pamatanon, hindi makasabat. Oh? Kung hindi ni matagan sa nagakigo siniya nga pagtamod, kung hindi ni mabungkag
ang mga gang-gang dira iya sa Banwasang Buena Vista, Guimaras, ano na lang matabo dira sa inyo? Okay lang na yan kung ang mga magkalamatay dira, ang mga ginapabayan, paano yan karon ng mga inosente? Ang mga gintripingan, ang mga motorista nga hindi makaagi, kay ginpangbutangan sang bato, kag kagingking, sang kawayan, sa mga dalanon nga kung sa diin, dulom lang tawa balaw. Suga lang na sang kamera, guro na kag suga lang sang patrol car sang pulis sa makita, ta dulom na dirang area. Tinaga-drive kami motorsiklo, okay lang na iya kung hindi pa gani nga okay kung naslakyan, dala mo Kay bisan pa paano makatugag ini sang damage, ti sinusukton mo na da karon. Ang motor abi karon magtrampoling na da kag magklabuka ulo sa mga nagamaniyo sang motor karon sinusukton ta. Sa bagay hindi ina masabat sa kapulisan sa Buena Vista, Guimaras, kay hindi kinala utok nila. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti madugay na ni nga problema diras na sambit sining Banwa. Araw-araw pa, why gidya matagan sining kigo sining pagtamod? Last time to may event man to sa plaza nila. May rinambulanay man to. Ara ng pulis, why gani ginasapak ang pulis? Ti kabatas kamo sa Banwa? Ang aton sini mga kapulisan, insultoy na para sa inyo. Nga ara na kamo dira nga inyo siniya nga pauntaton ang kinagamo pero way kamo ginakadlukan sang mga hurong kag mga miyembro sang gang dira. Yanong plastada isog pa dira yang mga sunoy sang sa mga kapulisan. Sa Buena Vista pila ka bilog dira ang sarang ya mapadulungan nga mga lugar nga mga manami, may mga resorts dira. Tikon hindi ini matap na sang local government unit sa Banwasang Buena Vista ni Mayor, sino Mayor? Ang first name niya? Samuel? Kung hindi ini matap na ni Mayor Samuel Gumarin, former governor, kag ni Major Ferrer ang problema, sino pa karon makadto sa mga resort yun na? Paano maghulag ekonomiya yun na karon? Kaya nahadlok ang mga local tourist kanina nahadlok, ayhan pa yung mga foreign tourist nga magpadulong dira sa mga resort nyo kag magpahunay-hunay. Kung sa gabi gali iya, traverse sila sa mga dalanon dira sa Banwasang Buena Vista, may mga nagapang lambat, may mga nagapang haboy bato, may mga nagapang butang sang kagingking sang kawayan para nga hindi magyandalan. Amo sinang gusto nyo dira? Kung ako mayor na iya, kabigon ko ng insulto. Why na niya pagtaha ang mga gang nga sa tagsa siniya ka may programa dira sa Buena Vista, Guimaras, may rinambol? Kung ako chief of police dira, kabigon ko man nga insulto kag kahikay sa akon sini kasangkol nga pagpatuman sa akon nga responsibilidad nga pasiguraduhon, no? Nga mangin magapangibabaw ang peace and order sa akon sini nga area of responsibility. Di gina-insulto na kamo sa mga gang members gani, bayi laki. Kay pagrespondi sang mga pulis nyo sa lugar, nagpalalagyo, why na kamo dayon may ginhimo? Balikan ta pagidbuasa, basi kon na duha kadlaw command conference blatido, hindi na naiya natural. Balikan ta pagidbuas si Mayor Gumarena. Basi may prior commitment pagisala amalada nga pamati mang guro sekretarya ni Mayor Gumarena isulat na subong day. Aday, ma'am or sir, isulat na dyon interview with Bombo Radio. Buwas, parang hindi malipat si Mayor. Para nga masabat yan ni kag may baluanta ko nung lihok kay karon. Pabayaan lang ni kag magdata ni Sus Maria Kagusip po.
ganglandang Buena Vista, Guimaras. 41 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik Banwa dugang mga balita kag impormasyon Anilaw Baseball Team. Todo preparasyon para sa Palarong Pambansa 2023. Kag latest update sa Banwa sang Dumangas, duha ka insidente. Ang pagsungka sa mag-amay nga suspect sa pagpatay sa ilaban lang sinihimata sa may pagdugi Dumangas kag ang binuno patay. Now sa may barangay Pulao sa may Banwaman sang Dumangas diri sa probinsya sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Tayo nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tao... Tabong Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumlan. Tito Do bigay na diri sa Palarong Pambansa ang Anilaw Baseball Team mo. Nga amo man ang nangin undisputed champion. Sa previous nilang tournament nga ginapasakupan
Ni amo na ni sila karon ang nag-represent sa Western Visayas sa palarong pambansa. Bomboria sa report, please come in. Todo bigay na ang Anilao Secondary Baseball Team sa palaabuton nga 2023 palarong pambansa sa Marikina City nga magaumpisa sa Hulyo 29 tubtob Agosto 5. Matandaan nga nagpanguna ang team sa palarong pambansa pre-qualifying games sang nagligad nga Hunyo 14 tubtob 17 sa Cebu City. Sa interview sang Bombo Radio kay Marquin Aquilesca, coach sang Anilao Secondary Baseball Team, iya ginpayag nga ginakondisyon na ang mga atleta nga mangin preparado sa mental nga aspeto kag decision making. Suno kay Aquilesca, dako ang pasalamat sang team sa Anilao Local Government Unit sa pagpamuno ni Mayor Lee Nathalie Andebuque, Anilao National High School Principal Annaliza Apura, mga school staff kag mga ginikanan sa bug-os nga suporta. Ginpayag dugang sa natungdan nga bitbit sang Anilao Secondary Baseball Team ang determinasyon nga mangin kampyon sa palarong pambansa 2023. Sa dugang nga pahayag aton pamatian si Marquin Aquilesca. Preparasyon, subali ang mga lapses namon kang prepalaro gina-adjust namon nga di na matabo liwat ang mga lapses nga to. Tapos rigid training man Japon sa bata, especially ang conditioning, ang mental health nila, kag ang decision making dapat exacted. Oo. Because man nga well supported ang baseball, ginakabi ka mga baseball champions. Ano ini ang mga ginhatag nga bulig sa nga gobyerno sa Iloilo government para man nga magtaas ang moral sa nga mga atleta naton nga ipadala sa palaro, coach? So damo gid ang ginbulig sa amon nga gobyerno, labi na gid ang amon nga munisipalidad nga Anilao, especially sa amon nga mayor nga all-out support gid sa paghatag financially, emotionally, physically sa mga bata. So hanggod gid ang nabulig nila, especially naghatag sila sa financial support sa mga bata sa ila training kag allowances during the meets. Tapos ang amon nga SBs naghatag man sang financially. Then ang mga barangay kapitan naghatag sang individual spike sa amon nga mga athletes together with the SKs nga naghatag man sang pabalon sa mga bata sa during pre-palaro. So hanggod gid ang nabulig sa amon nga LGU sa amon nga pagpatigayon sa amon nga Anilao Baseball Team. With this, coach, anong balantayan sa Anilao Baseball Team sa palaro, coach? So ang balantayan sa mga kontra sa amon, no, sa parabuton nga palaro is ang determination sa mga bata namon nga maging champion. So gina-encourage kinamon, nahatagan kinamon sang kusog ang mga bata nga maging champion sila sa palarong pambansa 2023. Ano ini ang mangin mensahe mo, coach, sa imo man nga mga atleta kag sa inyo man nga local government unit sa inyo man nga pagpanghanda sa palarong pambansa? So mensahe ko la sa akon nga mga atleta nga tupihan dagid no nga practice, training, hindi lang sa physically, hindi lang para sa baseball, para gid sa ila sa ilang buwas damlag kag ang kapasalamat kid ako sa amon nga sa una-una gid sa Ginoo, sunod sa DepEd, then ang sa amon nga LGU nga waay gid untat ang paghatag headed by our Mayor Nathalie F. Dibuque, ang amon nga Vice Mayor Matet, sa akon nga mga sa amon nga mga SB diya sa Anilao nga naghatag gid sang bulig nga dako sa mga kapitan namon kag SK chairmans also. Kag gapasalamat gid kami sa amon nga principal headed by Ma'am Annalisa S. Apura, sa tanan nga teachers ng Anilao National High School, sa support staff, students kag mga ginikanan sa akong athlete nga nagbuligid nga matigayon ang kag maging champion ang Anilao sa baseball. Nabatian si Coach Marquin Aquilesca, coach sa baseball team sang Anilao Secondary Bobo Cham. So ang ini nga delegasyon ang ginalakipan sang 12 ka mga atleta, si coach ang assistant coach nga si Jose Marbelo Borromeo kag ang trainer nga si Kenny Dino. So mamayara man ini nga nabaton ang team nga cash incentives nagikan sa Iloilo Provincial Government
agud nga magamit nila sa ilaman nga mga trainings kag sa ilaman nga mga benefits bilang tiglawas sa Western Visayas sa palaabuton nga 2023 palarong pambansa. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Moblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria Mumblan sa imo siniya nga report. Good luck sa Anilaw baseball team nga magatiglawas sang Western Visayas sa palarong pambansa. Oras naton 52 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby man sa kay Bombo Peter Jan Bayaska. Ano ang latest update diri sa sining duha ka magkatuhay nga hitabo sang pagpatay sa banwaya sang Dumangas. Kumadumduman kagapon si Cesar Dupis Jr. na sapuan na lang dugoon sa iya sining kaugalingon nga balay. Later on, nag-surrender diri ang iya malang sining pagkadua si Jesus Dupis Jr. No? Kag ginako ang responsibilidad sa pagluthang patay sa iya sining pagkadua. Samtang ginaplastar ining balita, may ara naman sang inrespondihan ang aton sining mga kapulisan sa Banwa sa Dumangas kag dito natukiman nga way na sang kabuhi ang isa ka persona sa sulod sang payag kag may pilas sang tugas ang pagkabuno. I-check naton si Bombo PJB direktamente karon sa Banwa sang Dumangas sa latest update. Police investigation kag mga natipon pa nga mga impormasyon sa Bombo News Team sa pagpangusisa sa nasambit sini nga krimen. Bombo PJB Master sa report, please come in. Sa subong ginatugyan diri no sa legal counsel ang ini nga duwa diri ka magamay nga nagboluntaryo nag-surrender ito sa may bahin sa Bacolod. Kag din ara na naton over dira sa may Dumangas sa station. Kag na pangita na lang karon ang ining armas base man diri sa pagtudlo ni Jesus amo ni siyang tatay diri Bombo Chant no nga nagalutang patay to sa pagkaduwa ito si Cesar sa may barangay Pagdugi Dumangas para sa mga tinaligdan. Kag diri karon ang matabo na ang abogado yung nagkuha diri sa iya sining affidavit diri sa may interrogation room sa Dumangas Police Station. Matapos sila kada plano subong, based sa initial information nga dito gilangot naton diri kay Police Chief Master Sergeant Kim Jan Banson, ang chief investigator diri sa Dumangas Police Station na igapay ning kaso. Pero subong ang iya bata diri karon na si Philip Jesus ngani nasulo ka bata nga upod dito nga ginadala sa Bacolod. So ang rason diri sa kamay nagindala ni Bombo Champ lang para ma-safe ning bata niya kag ang ginaako niya nga siya ang napangamot gid luthang patay sa iya sininga pakaduwa kag impito ang ginatan-aw diri sa karon. So ang matabo nga lihok diri sa mga pulista, so ipatigayon to i-check to ang lugar nga dito gintago ni isang sining tatay sa pagkaduwa ng suspect nga ining armas kag plano nga i-file ang kaso nga murder tapos with the use of depende kay may gipakita nga mga dokumento diri sa armas nga gamit niya kag 10591 no Republic Act 10591 ang ning kaso kon pagupot sa mga mamatay nga masulpang ang iniga pa nga kaso. Yari pala no si Police Chief Master Sergeant Kim Jan Banson sa Dumangas Police Station Babutan. Information nga si Mr. Jesus Dipos Jr. nag-voluntary surrender dito sa Police Station for Bacolod City. Saging confirm diri sa PS4 nga kung may arag man natabo ng shooting incident, sang na-confirm nila, nag-inform sila nga nag-voluntary surrender ni si Mr. Jesus Dipos Jr. Ang duwa ini ka persona, si Mr. Jesus Dipos Jr. kasi ang bata niya nga si Jesus Philip is consider natin sa amon nga part primero nga persons of interest pa lang siya kayo wala kasang direct na nga nakakita sa matabo nga kung sino nga nagpatay. So dito sa nagako na sa mismo sa media man mismo nagako mas Jesus Dipos Jr. nga siya lang gid isa ang ang nangamot sa pagtiro patay sa iya nga parintima nga si Cesar Dipos. Ibindo nga nag-ako si niya
as long we cannot put sa legal papers ang iyang pag-amin o kung natawag natin nga mag-execute siya sa extrajudicial confession in the presence ng iyang counsel, we could not consider sa iyang nga pag-amin. So, ang pagdala natin dito sa ila, bangod nga ilaya voluntaryo nga nag-surrender, voluntaryo nga nag-apudre, para lang sa safety nila. Kaya nagkakadok sila kay base ng mga threat na sa kabuhi nila, sa side man sa piyak nga sa side ng biktima. So, ang ilang purpose sa pag-upo dire, sa hambal ko, sa ginasulat ko, is for their security. Voluntaryo, wala naman sila rin pilit nga nag-upo dire. So, pos, yung patigayo namon nga para maging legal documents, din pa namon si Tatay Substitution yung pamiara sa isang council nga ma-assist siya para sa paghatag sa inyong statement sa iya pag-apo sa natabo insidente. So, gin-assist siya ni Attorney Alerta, John Chris Alerta. I don't know kung natapos ng ilang nga pag-execute sa extrajudicial confession kaya sila kayo na sa may investigation office naton. So, once nga matapos na yun so makonsider natin nga siya ditong suspect, no? Amo na ang basis namon para to put him to arrest for his detention. Kung wala kami pubol ko, tawag naman wala kami sa pangkid matibay na ebidensya batok sa bata, so for the meantime, ang iyang status is for safety purposes lang po ng iyang presence dito sa amon na police station. Kaya ginapo ni Sos ng tatay sa kanya, pero bata iya makonsider nato na for safety purposes lang. Kaya paano nagpupunta ng tatay niya? Ang gindala sa ni tatay sa pagpalagyo, bangod nga rin na para masafety siya, kaya kung ibilin niya dila sa ila, posible nga siya ang balusan sa pamilya sang side. Ang armas na surrender? Wala. Naging tudlo sa iyang allocation, na sabi ko pala pa naman, napatapos lang naman ang iyang extrajudicial confession. Kaya after sina, pala po lang naman kung di niya posible rin tago ang iyang armas. So, ano posible nga tato? Ilan sa file kung after nga makuhaan sa isang statement? Kung panamon nga hindi siya firearms holder, kundi sa registered owners ng firearms, ang posible namang pasaka is murder with the use of unlicensed firearm. Kung makita ka na? Yes. So, murder ang file. Yes. So, particular sa paghatag ng statement, doon ang institution na istorya. Yes, ara sa affidavit, siguro posible ara sa affidavit niya. Again, execute. So si Police Chief Master Sergeant Kim Jan Banson diri sa Karumbang-Botsam ang sa duwangga sa TV station. So muna subong so ginako niya kay natong next nga padulungan nila ang armas kung ma-recover to murder with the use of an unlicensed firearm ay file sa kaso sa tatay. Pero kung daw ay makitaan iyang makatudlo ang suspect ni bata, so for safekeeping siya dira sa may dumangga sa TV station. So kasi para to follow up diri angot sa pagkasaputong bangkay Bumbotsam, so ginatumod pa diri karon ang suspect kag may anggulong ang lantaw pulis naton pero di ko tumod kon kay mabuday sa diri ang ining pagkamatay ni Alan J. Adorador Insular, mas o menos mga 30 anyos sa barangay Birabaan na Lambunaw, so naka-tiner dira sa may Sitio Bulod, barangay Pulao Dumangas, dira sa iyang gasarbi nga tiyo, no? Nga pananom dira sa Maulutanon, kaya sa kuwan patay kina mapasado mga alas 6 nga aga, dira sa isa sining kapayag. So initial pa lang nga samad niya, kaya pa padulungan sa suko kay na susudugan na mo naging bangdan sang iya sining nga kamatayon. Pero kung natumod ni silinti ko do siya nagbuno sa galingon niya, wala sing bloodstain ng kutsilyo dito na sabit sa may dingding. So bot singon may anggulong nga sundang nga mga pulis naton may foul play ang pagpatay o kung sa pagkapatay diri ni Alan J. Adorador Insular dira sa Sitio Bulod, barangay Pulao Dumangas. Siya kamay mo no si Police Master Sergeant Police Staff Master Sergeant Ramon Bailon ang investigador man sa gihapon sang Dumangas 20. No, sa nagpagasapu patay ni sa kay Alan J. Adorador Insular. Residente na sa isang barangay Binabaan na Lambunaw kag temporaryo ini nga nagapuyo diri sa barangay Sitio Bulod 2
Barangay Pulao, Dumangas, Iloilo. So sa aton makita diri sa aton nga area Subong. So makita no, makahambal kita nga posible may foul play diri sa natabo nga pagasapo patay sining biktima. Kay sa makita naton sa sa aton nga area diri nga no sign of struggle sa part sa nga aton nga biktima. Daw katulog ka sir, no? Oo. Pero ang ining daw dugo sa dugan sir daw na-establish ko daw tabot. May posibilidad ini nga stabon tini kay sa suno sa aton kini mga malapit diri nga mga pamuluyo. Wala man sila sing manapatian nga lupok halin diri sa ini nga kamalig halin magsugod ang pagtakop sang gabi kagabi hasta kanina sang kagahon nga nasa kay nasang aga nga mga alas 7 nga nasa panin patay. Ang dugo sir daw diri damti sa dalumpang posible diri guro sa may nga natuo nga dughan kay daw dira ang more nga sang dugo kay diri sa left side ya ang puti nga bayo still puti man gihapon do medyo wala sing isang mansa kag pagkatulo ko nato ng gulo nga suicide sa tungod sa makita nato nga kutsilyo diri nga nagasukbit sa may kilid sang iya nga dingding sini wala man naton makita nga may blood stain ng kutsilyo. Pero pagkatanawag na natin karon pagtatapos ang process ang suko kay base sa piyak nga bahin pala sang kutsilyo ang may ang may blood stain o base makakita kita sang anggulo nga base purely suicide gid man ni natabo. Pero nasa pamangkot sir sa pagkakilala kay mismo ang daw ang sawa sang pinyo gabla. Nga kinitaway man ni silingan daw masaban. Oo, maluwas sa iya nga tiya nga naghambala mo na ang mga nangin kaupod diri sa may palibot, naghambal man nga mabuot man nga sa katawo, hindi man padas si baba kon makainom. Kag hindi gid nga wala gid sa nagainom nga as in ubos-ubos sa lawas ya. So do kita nga maka-conclude kita nga base gid ikawan ini parte sa tabo diri nga may siya ang nanog diri sa mga katumbal diri sa palibot at the same time may mga ginabuhi sila diri nga mga pantat diri sa may palibot sa payag. So ang isa man lang sir kadaw ginatumbod nga daw may nagpangguba to sang kamalig na dito sa piyak to amo man lang pong isa no nakalabot sa barangay nakalabot ng permit. Sa subong nagsubong lang nato na inhabeluan ng regarding dira sa may sa may natabo na nga pagpangguba dito sa iya nga kamalig sini kang nakalabot na gani sa Tulupangot sa aton nga barangay diri. So ko amo pa na ang isa naton man ka mga anggulo nga ginasundan kay kung wala diri sila sang kontra nga liwan kasi may posibilidad nga nakakontra dito sa pagpangguba sa iya nga mga payag dito kasi may posibilidad makakita kita sa anggulo dira nga parte. Masundan naton. So at least sir ang subong Master? So si Police Staff Master Sergeant Ramon Bailon. So I think struggle bubot sa butringon nga way isang paglapta nga daw isang pagpamersa sa ining nasapwan na patay kada normal na daw nakakatulog lang siya kada ay magsa pagkuryet kay kung sinig ng buno itong kugalingon na may ginawa pa siya sinapit itong kutsilyo sa kilid niya sa dingding to daw kalayo man sa butringon nga daw may hugot na sundad dira pa pulis naton nga daw may aragid dahil nga may nagkamang grasya sa gabi mismo kagamoto kami buno sa pinakal dugan niya kagamoto ginbanggan nga kapatayon diri sa sining ni Alan J. Adorador ang ni taga-barangay Binabaan ng Bunao pero dira sa temporaryo ka tener no kapuyo kag daga pananom dira sa ulutonon sa may sitio bulod barangay Pulao Dumangas Iloilo Bogota. All right. Wala pa daw pa report tuwat para sa pagkakalat sa bumuhay sugtay gila sa Bombo PJB para sa the number 1 most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo PJB kabay pa manakpan ining suspitsado no? Do kabahol naman ay lang taon pa nga senaryo nga ginbuno iya kaugalingon tapos ang gingamit niya sa pagbuno sa iya sining kaugalingon ginsabit niya pa to sa dingding sa kilid kung sa din sa nagakatulog. Di wala mong bokres no magamo sina iyang plastada kinarton na iya pero kabay pa madakpan ining suspitsado para matagan man hustisya ining nasabit karon iya nga biktima.
Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Reginis Momot siya Mablanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ng Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 25 to July 1, 2023. June 30 is a payday sa sining isa sa mga importante nga mga inadlaw sang Hunyo. Hang out and dine sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday coming your way this Friday. Umpisa alas 6:30 sa gabi. The Creons Band, one of Iloilo's best pop bands, is overflowing with excitement sa paghatag sa inyo sang 2 ka oras nga great musical show sa concert at the Plaza. All yours sa Hulyo 1, Sabado, sumugod alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 2, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa among adlaw nga paghihiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga matuod nga makapatawad sa mga nag-hurt sa aton so that in return mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ika Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa Friday edition sang palatuntunan kahapon lamang. Ini si Tita Regine. Hi and hello sa tanan nato dira nga mga KLP lovers. Especially gusto ko i-mention ang aton nga mga friends abroad, OFWs man or staying abroad. Ginakumusta ko gid kamo dira, and at the same time I am inviting you nga mag-join man, mag-share sang inyong mga istorya, ang inyo nga mga inagyan samtang nagapangabuhi kita ka or kamo or nagatrabaho kamo dira sa luwasang pungsod. We are very interested to hear from you. So email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Last day na para sa bulan sang Hunyo. Kaya syempre wala akong ginakalimtan ng ating mga locals, ang ating mga regulars over the weekend. Think of something na naman nga pwede masulat and pwede nga ma-share diri sa kahapon lamang program. Let me just call the attention ni Lola Tiray or ang iyang apo kung hindi ako magsala nga amo ang nag-provide sang number nga ako nga ginatextan, but so far ginatawagan ko, wala man nagasabat, nag-ring lang ang phone. May gina-text ako dira sa imo, tapos may ginapangayo ako nga imo nga FB account kag profile pic nga paki-describe mo so that ma-prepare naton ang pag-interview sa kay Lola Tiray tomorrow. Mas better gid nga ginasabat ninyo ang akon nga call para nga makaistoryahanay kami ni Lola Tiray. Pwede? I hope pwede kung sino ka man nga apo ni Lola Tiray nga tag-iyas ang number nga na ginsend diri sa aton, liog lang. Gatawag ako, nagaring lang imo phone. Nagatext ako, pero laka lang imo nga reply. Tapos may last ako nga text dira, wala ka pa ka-reply. Alright? Siguro after the program, I will be calling you back again. And paki-alert sang imo nga phone dira para nga pag-ring. Masabat mo sa gilayon, kag makaistoryahan kita through your phone kami ni Lola Tiray. So, salamat gid. So welcome everyone. Ari ang ato nabahanan para sa inyo from Steven Nicole Pedro hanggang kaibigan. Good afternoon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko na hilong na mga sugat nito. Pilit ko mga limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di mo sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan.
kasi kita. Oh, di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na. Pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Hanggang Kaibigan by Stephen Nicole Pedro. This could happen two ways, no? A girl falling in love with a boy, nga wala na reciprocate, or a boy falling in love with a girl, nga wala na friend zone. May mga amo ka mo dira nga experience, please share diri sa KLP, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or send sa kahapon lamang program DYFM Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Oras natin, it's 23 minutes after 2 o'clock. Ari na ating first story, her 40th. From Miss G. Dearest Tita Regine. Well, if you could recall, nagbasa kita sa iyang 51st story sa tong June 27 because that was her anniversary. Ginakonsider niya. Although ginsenya ko na yung story June 24, nabasahan naton June 27. And so that's why naging request niya, unahon naton basa ang 51st story niya. And so because may mga nakalag kita, no? Mga stories na wala niya nabasa, wala nato nabasa. So, ari ang iyang 40th story ni Miss G. Hi, Tita. Good afternoon. I hope you're doing well. Tita, here's my 40th story. Wow, 40 na. Haha. Pero daw, wala ako kabalo. Ano isulat ko, Tita? How? Char. Aha. Well, since this is my 40th letter, and some people said nga life begins at 40 kuno, Tita, let's talk about life today. Anong connect? Haha. Eh di ang 40, hindi lang ako mag-English, Tita, nasumudan ako mag-English. Pero may nakudaan ga English sa work ko. To katalakaman. Pero may samo, manggali-gyapon yung English ya sulat ko no? Hehe. Oh well. Kag Tagalog pagin, Tita, This time, medyo may laman inigamay, Tita. Paway kita anay sa makatuntuhan kag kadungulan nga content. Ma-start lang ako anay sa poem, Tita, while gina-connect ko pa akong mga thoughts. Please read the poem below. Entitled, Kabuhi nga ginhatag sang Ginoo. Ang kabuhi sang tawo diri sa kalibutan, temporaryo lamang. Hindi tamapaktan sa ulihi kung ano ang aton madangatan. Gani aton inihalungan, kag hindi paguyangan. Labi na gid sa mga bagay nga wala kapuslanan. Hindi gid madulaan sang paglaom sa oras nga kita nabudlayan, sa iya lang naton itugyan ang tanan. Sa aton pagpangabuhi, hindi lang puro katawhay. May mga tiyempo nga kinahanglan tagid mga budlay. Kada isa sa aton may ara krus nga ginapasan. May ara na mag-anan, pero may ara man nga nabugatan.
pangamuyo ang solusyon sinitanan para makalabot kita sa ginatawag nga kasulhayan. Permigid naton pasalamatan ng Ginoo sa tanan niya nga grasya kag kaayo. Hatagan gid naton siya sang tiyempo kay indi rason ang pagkasako para indi ini naton mahimo. Pahalagahan ta ang kabuhi nga ginhatag niya kag padayon lang sa pag-alagad sa iya. Tita Regine, isa makahambal kita nga kabudlahi gidya sang pangabuhi. Lalo na kung ara kita sa sitwasyon nga pasan ta ang tanan nga kabudlayan. Kada isa sa aton, lain-lain ang pag-deal sa mga sitwasyon nga aton gina-go through. May iban nga mahapos lang sa ila mag-cope or mag-overcome sa mga nagkalatabo, bisan ano pa kasakit kag kapait. May ara man nga gamay lang nga bagay, nagaka-depressed na. Stay positive. Just look at the bright side of life. Everything will be okay. There's a rainbow after the rain. You will get over this. You can get through it. Don't worry. We often hear these lines from our friends, family members, and from the people who are close to us every time we experience rough times sa aton nga life. Kag kita mismo, nagagamit man sini kung kis-atita bilang pieces of advice naton or pang-comfort. Pero ang mga linya nga ini, hindi applicable sa tanan. You can't use these lines lalo na sa mga pessimistic, depressed, kag hopeless, tita. Kisa sa intention ta nga makapamag-an sa balatyagon sang iban, abita sa paghambal sa mga amuni nga linya, makahelp na kita sa mga sufferers. Sometimes, we don't know that we just make them feel worse, tita. Pero syempre, wala ako man gina-generalize, tita. It still depends on the person, on how we say it, and also sa relationship ta sa tawo nga ginhambalan ta. I just said this because na-experience ko ini, tita. Both. Like, sang ako ang sufferer. Tanan nga linya nga gin-mention sa babaw, wala ako nalabot, tita. Wala epekto. And I didn't want to hear those lines. I wanted people to shut up, listen to what I was pouring out, and not to give a damn. They were useless sa pamatin-an ko. It happened when I was in desolation, kag-ara pa sa society of sufferers. Although na-appreciate ko man ang pagkabalaka nila sa akong, tita, pero sa mga amuto nga tinion, tita, sa Ginoo lang gid ako nagakapit. Sa na-mention ko na before, I always grieve in a hopeful way. Kumbaga, gina-fight ko ang mga battles ko kaupod si God, tita. Kung suffering lang istoryahan, tita Regine, kag kung wala ako gadangop sa Diyos, siguro dugay ko naman ginutas ang kabuhi ko. Pero never gid na iya mangin solusyon. Sa pihak nga bahin, naka-experience man ako, tita, nga mag-deal sa mga depressed or hopeless kag mga negative thinkers nga mga tawo sa work ko kag sa palibot ko man, tita. I used to say the same lines sang una. Kay hindi man ako psychiatrist or guidance counselor, I am not knowledgeable enough sa amuni. I thought mangin effective atoya sa ila. Pero abi mo, tita, iban mas nagadugang ang kaugot kag bitterness, lalo na ang mga atheists, tita, kag mga hopeless na gid na bala, tita, kun hambalon. They hate life even more. Kag usually, ang need na nila, professionals na. Need na nila bulngon. I really wanted to help ang mga amuto nga klase sa mga tao, tita. Pero, ang mga wala pa nadalman gid, kag pwede pa madala, so I tried other ways. I also shared my painful experiences, pero ginasamuan ko na humor, kag mga funny lines, tita. Kag kisa, listener man ako. I was just there para sa ila, para mamati, kag para mapabatsyag sa ila, nga may karamay sila, tita. This is not to brag or what, tita, ha? It was really effective. They felt better, and they thanked me. I also made them smile and laugh sa likod sa mga inagya nila. Amo na nga isa sa mga happiness ko ang magbulig sa iban,
bisan sa pinakasimple lang nga paagi. I also remember them sa prayer ko, kay I know amuni ang pinaka-effective sa tanan. Sa mga friends ko naman tita, kag mga malapit nga tao sa kabuhi ko, usually, mga verses na share ko tita, para biblical. Kay ako mismo, tested and proven ko niya halin sang una. Mas okay gid magdangop anay sa Ginoo before mag-share sa tao sa mga gina-go through mo. Kung may problema kita, ang una naton himuon, amo ang magdangop kag magpangamuyo gid anay kay God. Siya gid permi unahon ta. Sa tanan nga may mga pinagdadaanan dira, may ginapasan, nasubuan, nasakitan, or may mga sakit. Problemado, may ginapaligban kag ara sa mabudlay nga kahintangan. Please listen to these verses. Tita Reg, please read. 1 Peter 5, verse 7. Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Philippos 4, verse 6. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing, na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Awit 37 verse 4, magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan ka niya ng nasa ng iyong puso. Kawikaan 17 verse 22, ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa ay tumutuyo ng mga buto. Deuteronomio 32 verse 39. Tingnan ninyo ngayon na ako sa makatuwid bagay, ako nga at walang Diyos sa akin. Ako'y pumapatay at ako'y bumubuhay. Ako'y ang sumusugat at ako'y ang nagpapagaling at walang makakaligtas sa aking kamay. Roma 8 verse 28. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Sa makatwid, bagay niyaong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Tita, let me also share ang lyrics ng song ni Ho Below. Alam niya, kung sa puso mo ay di maiwasan ang pagdalaw nitong mga kalungkutan, iyong alalahanin, may amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakabantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan. Sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Huwag padadaig kahit nalulumbay. Ang pag-asang taglay ay iyong ingatan. Ang dalisay na aral, iyong panghawakan, ikaw ay may Diyos na madadaingan. Iyong ilagak ang pagtitiwala sa Kanya, kumapit. Siya ang gagawa kung ika'y nangangamba at puso'y nanghihina. Kanyang nalalaman ang iyong pagluha. Ang Diyos ay pag-ibig, lubhang mapagmahal. Ang di mo masabi, siya ang may alam. Thank you so much sa pagbasa, tita. Wala na ako time mag-edit. Kau na bahala sa corrections, kag error. By the way, tita, ginmuno ko to si mama nga masulat man sa kasaya niya, nag-okay na siya, tita. Handwritten niya lang, tita, kay mauti daw mag-type. Pag natapos niya na, ihapit ko lang da sa guard. Kinabalan ko siya nga tingbon niya lang, tita, kay para isa kahulog. Di ba si mga 2025 niya pagaling matapos? Joke. Sunod, tupad balay ko naman ang balon ko nga magpasakop sa kasaysayan nila sa KLP. Ang matamat lang hasta mag-isa ka barangay. Haha, charing. Bodopiho eh. Tisige na tita, diri na lang kutob. God bless. Hugs, love, love. Halong ka da always, tita. I always remember you in my prayers. Best regards, Miss G.
Miss G, I liked what you shared this afternoon. Kag unagid ka pasalamat ako sa imo, you're really doing your assignment. Ang invite / recruit sa iban pa dira, no? Nga mag-join man, magpadala sang ilang makasisayan, mag-share diri sa KLP, and you can always start with your family members and then go down sa mga neighborhood and then sa mga friends and then sa mga kakilala sa losang pungsod. And then you're right, no? Hanggang sa buong barangay, hanggang sa buong mundo. Well, di ba? Nothing is impossible. But anyway, regarding sa imo again share, like, I agree, no? Nga, not all the comforting words maka-really comfort yun man sa mga tao, no? Who are undergoing depression. Especially those nga so very helpless na gid. It wouldn't work. Habalan mo sila, kaya mo yan, malampuasan mo gid na, okay lang na, at the end of the rainbow, or at the end of the rain, there's a rainbow, mga lines like that, no? Because ang proper gali, nga paghambal sila sa ila is that, hindi ko man maintindihan what you are going through right now, but please, no, be assured, nga ari lang ko di. Ari lang ko di. Whenever you are ready to share, ari lang gid ko di. Mas i-appreciate pagalit nila, no? Kung mo nang imo nga ihambal sa ila. Because you're right. They do not want to talk to people, especially if they're not yet ready. They just want silence. They just want solitude. Samtang nag-try pa sila, no? Nga i-process ang tanan-tanan nga ini, nga ilang nga gina-go through. And once they are ready, just be there. Just be there. And you know what? Siguro part of God's plans para sa imo, nga ikaw gidya personally, gin pa undergo niya sa sininga sa isang experience. At one time of your life, in your life, you experienced desolation, you have experienced depression, but God is so good, He really loves you so much. Buligan niya gid ikaw, no, nga ma-overcome mo ato ang mga dark periods of your life. And maybe until now, no, ara ka pa sige hapon sa coping up nga stage sa mga ginapang go through mo. But ang manami lang dira is that gamiton kagali sang Ginoo so that ikaw nga nakaagi experience sa mga amo sina could best help ang mga people who are now going through the same experience nga imo nga naagyan. Nga ang effective ikaw because you have been there. Kumbaga, super nga naintindihan mo gid sila and super nga nahibaluan mo gid kung paano mo sila i-handle because you have been there once. So kanami kay Lord, no? As in, gamito niya gid ikaw sa mga ways nga luyag niya ay hindi niya kapagpabayaan nga hindi ka makahalin sa ina nga mga period or else He could never use you for your purpose. So gani, no, kanami, because ikaw, kumbaga, no, maging advocacy mo na ina, helping those nga nag-experience depression, desolation, everything. So use that. Amo na, no, gin-equip ikaw ni Lord so that maka-help out ikaw, maka-reach out ikaw. So sini nga mga tao, and I guess, you have your own ways, no? Naintindihan mo gid. Kaya kung paano mo man luyag nga i-handle sa itong una, nga so many people have failed, nga mapanani, ma-comfort ikaw sa imo nga ginabatsyag sa itong hopelessness. Well, this time, ang mga na-learn mo, plus may gina-inject ka pa gid, no? Like may humor ikaw nga gina-inject. Dira ka nami gid. Because you know that you want nga samtang nagaamo ka sina, ginaagyan mong amo sina, you also would want, no? To smile. Start with a smile and maybe laughter after that. Kung effective gid man ang mga jokes nga gina-inject sang tao, nga naga-try nga mag-comfort sang someone who is in a dark period sa iyang kabuhi. So padayon lang, Miss G, at least kanami, now you know one of the purposes you have sa sininga kabuhi.
Thank you so much for this beautiful and wonderful nga sharing nga imo gin padala diri sa KLP. Mga kabombo, 41 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanumbalik kita with a letter, a story coming from Toto Subang. Sa gihapon, this is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung Kila kita sa luyag naman nga i-share sa ato ni Toto Subang sa probinsya ng Iloilo. Well, balaan niyo naman si Toto Subang. Kung hindi niya ka mo pag-smile, paharak-hakon niya gid ka mo sa mga gina-share niya. Diri sa KLP, dearest Tita Regine. Mayong hapon, Tita Reg. Kag mayong hapon man sa matag palamati sang bantog nga programa sa Bomboradyo. Wow. Attendance check. Toto Subang is back for this week. May letter entry sa kahapon lamang program. Sa tanan, especially sa mga gamadyong dyan.
Padayunan nyo lang sa gapahunay-hunay sa dalom kahoy o kung sa mga kamalig sa uma, sa mga tindera, drivers, pati na ang gapamulad ginamos kag uga. Gapamili isang sirom-sirom sa kalkag. Kag sa iban pa nga mga propesyon. Alert! Pamati na sa akon i-share sa inyo subong nga hapon. Tita Regine, masubo ang pagbulaganay. Ilabinagid kung ang kamatayon na ang magaseparar sa inyo. Sini nga tuig, tita, napatay ang abya namon kagkaupod sa departamento nga si Ma'am L. Bale sa iban ni siya nga area ga obra. Na dengue ini siya, tita. Nag-ayo man tani, pero sa nagpauli siya sa ilabanwa. Gulpi lang. Liwat siya ng luya, hasta nadulaan na siya sang kabuhi. Sa kadamo sa amon sa department namon, tita, pero updanay kami ni Ma'am L during seminars. November last year, during our seminar, tita, nadumduman ko pa, tita, pero niya ginaliwat-liwat istorya ang plano niya after retirement niya. Sila niya sa akon, totoo subang, ma-retire na kuya, lapit na lang gid. Bala mo, tita, during our seminar, isa lang kami si Nini, Ma'am El Lamesa. Enjoy gina siya kung mag-umpisa na ako pakadlaw sa amon table. Iban garuluha na ila matas ang kadlaw kung makabuylo na ako bangkas sa ila. O ganyan, I can just imagine. To make the long story short, tita, nag-attend kami sa Ngiyalubong. Bow, excited ang mga upod ko. Kay tungod nga maugyon man kami bala sa pag-unong sa pamilya. So ang ako nupod, si Ning Laura, Ning Girly, kag ang senior sa grupo, si Eloy Barbie. Sa pagmanaog namon, tita, sa salakyan, nag-amat-amat na kami sulod sa simbahan. Nangita asang plastaran nga lugar nga malapit sa electric fan para hindi mainit. Tama ka solemn ang misa, tita Reg. Samtang gatindog kami, tita, nasiplatan ko ang isa ka lalaki nga ga-attend man sang mass. Naka-shorts ini nga brown kag naka-t-shirt kag may ginakaptan nga batuta. Siling ko daw, nabuang man ni. Gilayon ko tulok sining girly. Nagkisap-kisap ako sang akon mga mata, darabuslo sang bibig ko. Sa direksyon kundi ingapong ko ang lalaki nga ginatungod ko. Narina. Pagkita sa ako nining girly, gets niya dayon ang namin ko nga may buang. Siling ko ano man niya ang lalaki sa amon tubang man, kapaho. Kag may ara siya nga gamay nga baston. Kag ang ini nga lalaki, tita, patay pasiplat sa amon sa likod niya. Kinulbaan ako, tita, sa mga buang. Do ginakudog ako sinadayon. Tibalaan mo, sa dubala way back 2017, nagpasiti kami ni Ning Girly. Samtang galakat kami sa downtown area. Dira pala, tita, sa Braclantela kag textile accessories nga Chinese ang pangalan. Okay, gets. Kanami isang paglakat namon, sang gulpi lang, may buang nga nagparaspa sakon sa ginabit-bit nga plastic. Kaginyaw-yaw niya ko, tita. Sa nadumduman ko, tita, wala ko man ini siya ginakigan. Baw, iya, gintugduhan niya ay paraspa sa akon. Ginpalikid ko sining girly, kung diin na siya. Gina-expect ko nga buligan niya bala ako haw. Buhaw paglantaw ko sa kilid. Sining girly nagakapot sa poste, kag daw magaligid nakakadlaw sa akon. Samtang kasako sa pagparaspas ang buang sa akon. Sa naglakat na ang buang, ginsilingan ko sining girly na, "Baw ning girly, ga-expect ako nga buligan mo ko sa buang, pero uy mo ya, tuduhan mo kadlaw, samtang kakapot sa poste." Papagambal ko sa iya, tuduhan niya pagin kakadlaw. Di amo ni tita, nga tagakita ko sa mga buang, daw gatokar, nervyos ko. Ibalik ta sa misa, siling ko, karako sang lugar sa simbahan, kung diin gani kami, dyan man ang buang sa atubang namon. Pasi bala mawaras naman haw. Ibalik naton, tita, sang amon pagkumpanyar. After misa, naginuwa ng mga tao sa simbahan. Siling ko kay Eloy Barbie, "Eloy, kaya mo maglakat sa malawig? Way kita service, pakadto sa patio.
Risguhan tani ang malawig nga panaway. Siling panaw, no? Panaway. Siling niya, kaya ko tutusubang Bala mo tita, mahina nagawa ang tuhod kag tiil ni Iloy Barbie. Sumasidboklad kami payong. Kami nining girly, pares kami sa isa kapayong. Sining Lauraya kag Iloy Barbie ang updanay. Kay tungod mabaskog pagawa ang tuhod namon nining girly, nauna-una kami sa paglakat kag sa likod namon sila. Gasunod kami sa nagaprosesyon kag sa karo kang patay. Siling ko kay ning girly, girl, kanami isang sidlak sang adlaw, no? Hindi masyado kasingkal, bisan alas 11 na pasado. Baw, tita. Nakalampuas na kami sa tunga kabangga. Pagbalikid ko, tita, si Iloy Barbie nagakiang-kiang na. Kag nawigit ang iya nga isa ka sandalya. Kagindali-dali niya naman suksok. Utoy-utoy kami kakadlaw. Pagtangra namon ang adlaw, grabe na gid niya pagsidlaw. Nagdugang sa kainiton sa panahon. Hasta nakalabot na kami sa tunga-tunga sang pagpanglakaton. Siling ko, do hindi na magwantahan ng init, how? So may mga maintenance dira sa high blood, sa sugar, palihog inom na kamo sang bulong, kay ang kainit kagang ginausoy nga dalan, daw hindi maagwantahan. Utoy-utoy naman kami kadlaw nga apat. Pating iba nga kakumpanyar, pagbati nila sang ginawali ko, nagkadlaw man. Wala patay, balikid namon nining girly kay Iloy Barbie. Do nakapoy na gid siya. Hamba ko ning girly, pamangkuta ang sa kilid, tanga motor nga sulturito, kung kakumpanyar man siya. Ginsilingan ni girly ang nagamotor nga, to, kakumpanyar ka man? Nagsabat siya nga, oo, nga tani. Siling ni girly, masakay daad kay kakapoy. Nagyuhom ang driver kag nagsiling, oo Gulpi sabto ning girly. Kami tanan nga apat masakay sa motor mo tani. Pagbati isang driver. Baw, bal niya, ma-flat karon guma sa motor ko. Lakat lang kamo. Siling sa driver. So kadlaw naman kami tita Pati ang driver gayuhom-yuhuman. Abi niya isa lang ang masakay. 4 gigali kami. Sobra na 1 kilometro ang ginakat namon. Puwerte kainit. Huwag na kami gasmile. Puros na lang kuriit ang amon nga itsura. Nabatsyagan ko ngang amon bayo, basa na kabalhas, gasaramihay kami nga apat. Siling ko, do katawhay man lang sa sitwasyon naton sa opisina. May aircon, sobra na niya aton nga urokatol nga naglakat-lakat pa kita. Nagpundo kami sa gasolinahan, kag mag-utoy-utoy kakadlaw. Sa unhan, taranawon na ang entrance ng patio. Suminggit si Iloy Barbie. Last na lang ni nga serbisyo namon sa imo, Ma'am El. Antuso namon ang kainit para lang sa imo. Siling sang iban gani man, kisaman lang ni. Hambal ko, gamay na lang ni pag-antos Kami natulala, Tita Regine. Sa nakita namon, nga lumapaw ang karo sang patay sa patio. Siling ko, basi sa tigbawan ni ang lubong niya, kaglakton lang. Kadlaw naman kami, nga medyo seryoso. Siling namon, di iniilubong man, basi sa public cemetery. Siling nining Laura, basi layo paihan ang public cemetery. Duroy lang kami sa paglakat, tita. Ang prosesyon niya layo-layo na sa amon. Pagbalikid namon, kami nalang gali-bilin sa prosesyon. Ang gasunod sa amon, ang mga may salakyan na nga kakumpanyar man. Pagdiscovery namon, tita, utoy-utoy kami kadlaw. Kay ang laom namon, nga damo pang upod namon, ay kami nalang gali nga 4 ang nabilin. Siling ko, ahay, makita kita sinisang iban, masiling sila nga abaw, ang 4 ka pobre ay, basa sang balhas, gapatial sa initan, kaginalakat lang nila pakadto sa patio. Imbis nga ikumod namon, tita, ay, ikadlaw na lang namon ang amon eksperyensya. Dugay-dugay, may nagpanerbato. Dungan kami nga 4 balikid. Ang nagapanerbato, si Madam O.
Gali siya ga-drive sa salakyan. Nagpanaog ang windshield. Sila sa babae. Sakay ka mo diri. Ahay, ang babae, makita mo gid sa itsura niya nga naluoy sa amon nga apat. Daw basa nga mga bibi. Pagsakay namon, utoy-utoy naman kami kadlaw. Siling ni Madam O. Sa simbahan pa lang, nakita ko na ang malapad mga likod tuto subang. Siling ko, baw, ang tambok nga ni, masunod man sa prosesyon, hambal ni Madam. To make my long story short, Tita Reg, nakaabot na kami sa public cemetery. Dira man gyapon sa Banwa. Ahay, malayo gid man, Tita Reg. Mga tunga pa sa kilometro, halin sa Catholic Cemetery. After namon attend sang lubong, nagdiretso kami sa balay ni Ma'am L. To hindi kami kakaon panyaga, kay masig istorya na lang kami sa amon kaupod sa natabo sa amon. Pagka next day, para nakit lawas namon, Tita Reg, kitungod kalawig sang amon pinanawan, kag syempre ang patial namon sa initan. Gautoy-utoy man ang upod namon sa ulubrahan, ilabinagid ang amon nga head. Tita Reg, diri ko lang tapusan ang akong malawig nga sulat. Pasensya ka na, Tita, sa letter ko, kay gasira namo. Until next week naman, Tita Reg. More power and God bless. Sa liwat, ini si Toto Subang, sang probinsya, sang Iloilo. Well, Toto Subang, kung ako to, kita ta ka mo, ay ma-join gid ako sa pag-utoy-utoy sang kadlaw. Timayo man na, no? Exercise at the same time, nakikiunong, kag nabalasan ka mo sang todo, mayo man na, no? Buhin-buhinan ang mga calories ninyo. Kaya importante, no? Nga, why basulay, kundi nga, kadawanay na lang, enjoy na lang sa amo to nga experience. And I'm sure, ang mga kaugdanan mo, anad na gid sa imo, no? Ikaw yung siguro ang life of the party. Ikaw na gid termi ang nagapaharakak, nagapangirit sa imong mga kaugdanan, especially na gid kung mag-umpisa ka na sang bangka dira. And I am so glad that you're back again in circulation. You're back again sa pagsend sang imong mga istorya diri sa kahapon lamang program, and so keep on doing it. Para nga every week may ara kita something na halin sa imo, so enjoy kami tanan-tanan. Teacher Inigalino, by the way, si Toto Subang. Salamat gid sa imo sa liwat, Toto Subang, sang probinsya sang Iloilo. Kagamo mo dira, mga kabombo, share na sa inyong mga kahapon lamang, be it something may pagka-comedy, nami gani, no? Kung may pagka-comedy, makaharakak kita diri tanan, or kung medyo seryoso, okay, good. If you talk about life, if you talk about faith, everything, or if you talk about your love life, mas nami pagid. Gusto ko na. Sige, sa pag-email sa inyong mga istorya, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga ipadala diri sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Lola Tiray dira, sa apo ni Lola Tiray nga nagakapot sang cellphone, nga dira kita naga-communicate sa kay Lola Tiray. Liog lang, after nga mag-end ako sa program, makall ako, palihog sa batha, para makaisuryahan ay kami ni Lola Tiray. So salamat din sa inyo tanan, mga kabombo, sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'm crossing my fingers na madayon ang pag-interview natin po sa kay Lola Tiray. So see you tomorrow. Maraming salamat sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid and see you tomorrow. Good afternoon.